Na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules Hulyo 20 tuig 2022. Sa mga kabombo naton live nga walang taong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo sumungman sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarang man yung mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Pag-in-updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo alagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangunang nga mga balita. Disaster preparedness ang syudad sang Iloilo. Bakapan sang dugang sining mga equipment. May mga jet ski na kita kung si RD Usminya pa. Pirmahan ang Memorandum of Understanding kagapon sining adlaw kopod man sa pila ka mga pribado sektor subong man ang transport group. Subong man istoryanta sining adlaw ang Memorandum of Agreement naman iya ginpirmahan sang alkalde kaupod ang Land Transportation Office LTFRB kag iban pang mga stakeholders may kantanan sa sining Traffic Academy nga mag-professionalize sa aton siniya nga mga traffic enforcer diri sa syudad sa Iloilo nga nagamandog karon sa dalagan sa trapiko. Sektor sa edukasyon pabor sa sining ginaduso karon iya ni Senator Robin Hood Padilla nga pag-translate bala sa mga layi kag court order. Ang iban siniya kuno nga pungsod may Bureau of Translation, pero kita diri pisar nga may layi kita sa aton sini nga mga kabomboy kita sang Bureau of Translation diri. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa Ipunggang ginatutukan na sa pabiya PNP. Ining pagsuyop bala sa aton sini karon nga mga kabombo sang krudo sang isa iya ka delivery utility vehicle sang isa ka sports utility vehicle nga namamo gid ang modus sa aton sini nga mga kabombo nga natabo man diri iya sa syudad sang Iloilo. Dugang pa nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad subong nga udto matapos may natumbahan sang main boom head sang crane. Ano ang lihok karon? Agod nga hindi na masulit pang aksidente. Kung madumduman pa sandig diri sa kay SB member P3 Manyes, ang committee chairman on transportation, may ginbalay na nadira nga mga traffic rerouting plan kag mga precautionary measures. Agud to nga malikawan ang kasubong sining insidente, pero it seems nga wala, hindi lang nga it seems no? Why gid ginsunod sang kontraktor ang mga precautionary measures bala? Kag nagapakita lamang nga why sila iya sang ginatawag nga safety officer, of which ang safety officer sa aton sin mga kabombo dala na sa bahin sa kontrata. Ti ko nang kilala ko pa kung why safety officer, anong gin-safety nila? Sa dugang pa nga mga balita, karon diri naman niya sa syudad sa Iloilo, City Councilor Rudolph Ganson nag-privilege speech tuhoy sa reklamo batok sa The Cave Super Club. Ang konseho nagduso man, no, nga dapat istrikto na implementasyon sang CCTV camera. Kung ang istrikto na buno, damo na nagkalawadan dugo. Sang inistriktuan na isa magpatuman sa ordinansa naton tuhoy sa CCTV ni. Kag sa mga kabumbot, atensyon ha. May mga pagalawagon ako karon nga mga produkto, umpisahin nyo na tipon. Umpisahin nyo na tipon kay man nagahulat na naman ang dalagko sini nga mga papremyo, cash prices sa natalana sini nga igalunsyar nga big time nga papromo sa radyo nga Bombo Radio gilamang, Bombo Radio Philippines gilamang ang makasarang
Why na diya siling iyang managod kimo baboy Why na diya tagtagana isang double dead nga baboy o kon isa na kasimana nga litson nga manok. Sa aton sini Makbumbo. Istoryanta na karundugang sa aton sini nga pagapalayag sa gyapon diri lamang sa Bumbuhanay sa Udto. Standby, check na to ng pinakuling lakat sang panahon direktamente karon koneksyon tas pag-asa. Magapabilin bala nga mangin man aton sini nga tiyempo. Balik-balikan naton ina sa dili gilamang madugay sa aton man sini karon niya nga pagpangalagan. Daw hindi na gini makapaindis-indis karon sa panami-nami isang mini sound ang pila naton ka mga kasimaryo bangod nga 1.3 million numero ini sa mga 4-piece beneficiaries nga pagakakson sa listahan. Tikon madumduman ta sandi gani sa kay Attorney May Castillo ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Office 6 o Regional Office 6. May duwa ka balasihan sa aton sin Makabumbo sa paggadilist sa mga 4-piece beneficiaries. Ini sila kung makasarang na blang nga magatusto sa ila sining nga kaugalingon kag kung wala na sila sang under 18 nga bata nga ginasuportaran sa pagton. Sa aton sini nga mga kabumbo, di makanto na niya tutuod sini nga pigado ka nagakinahanglan gino. Kung makakas niyang 1.3 million ka mga 4-piece beneficiaries sa aton sini mga kabumbo sandigman sa proseso, 15 billion pesos nga pondo ang makantoyas gobyerno. Sa aton sini matag palamati. Check tanay pinakuling lakat sang panahon si Sir Ferds Rubin nagastan by karon sa aton sini nga linya. Sir Ferds, si Bombo Chami ni Maing Udto. Yes sir, may udto sir. Kag sa tanan nato na suking atag palamati, amo ni aton latest weather update sa buong adlaw kay sa sunod nga 24 oras. Sa karon wala man kita may gina-monitor nga low pressure area or bagyo sa sulod kagpa sang aton nga Philippine Area of Responsibility samtang Ridge of High Pressure Area among nag-extend sa northern ug central Luzon. Kitag diri sa Western Visayas generally fair weather kita, may ara lang kung kaisa sa mga isolated nga mga pag-ulan-ulan pangilat kag panaguob labi na gid sa hapon kag sa kagabihon sa iban nga parte sang aton rehiyon nga dala sa mga localized thunderstorms. Hina tubtub kasarangan na hangin halin sa nabagatnan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin makanay tubtub kasarangan aton mga pagbalod sa katagatan. Forecast range of temperatures nato niya sa 25 tubtob 31 degrees centigrado. Aton nga adlaw nagbutla kaina alas 5:30 sa isang kaagahon, matunod din siya alas 6:16 sa isang hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station pag sa Visayas do ST. Ako si Fred Rubin, madam og salamat. Sir Fred, sibot silingon ngati lawmanta mangin manayan-ayaya nga tiyempo do nga medyo nagagumgum sa karon. Yes sir, sakto na sir no. So sa karon wala man kita sang prevalent gid nga weather system nga makadala sa aton sang mga prolong or madugay-dugay gid nga mga pagulan-ulan. So expectar naton generally fair weather kita. Kag sa karon may ara gyapon sang posibilidad sang mga pagulan-ulan sa hapon sa kagabihon nga dala sang ining mga localized thunderstorms lang. All right, thank you so much Sir Ferds. Thank you sir, nasa liwat mayong adlaw sa tanan. Bantayan ang dugang mga balita kag impormasyon sa aton sini pa nga pagpahalagan sa Bumbuhanay sa Udto. Yari ng News Center. News Center, please go ahead. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig. Doon narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, mahigit 100 Pilipino na nasa Sri Lanka po target ng DFA na ma-repatriate bago ang katapusan ng buwan ng Hulyo. Si DSWD Secretary Erwin Tulfo naman tiniyak na malilinis ang listahan ng mga benepisyaryo sa buwan ng Setyembre o kaya naman ay sa Oktubre ngayong taon. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nakahanda raw humalili sa National Task Force Against COVID-19. Si Pangulong Bongbong Marcos naman aminadong nagulat sa ipinamalas ng Pilipinas sa ASEAN Football Federation Women's Championship at ang pagkilala inihahanda na. Ang
magiging kulay berde po ngayon ng Dolomite Beach. Saba usapan po umani ng samut-saring reaksyon. Isa naman ang naitalang namatay habang 4 ang sugatan sa nangyaring baha at pagguho ng lupa sa 4 na probinsya sa Maysok, Sargent. Itong bilang naman ng mga nagka-diarrhea po sa Davao City lumobo pa sa 147. Isa na po ang namatay. At sa international news naman, ang Japan magsasagawa ng isang state funeral para sa yumaong dating Prime Minister Shinzo Abe sa buwan yan ng Setyembre 27. Samantala, ang Sri Lanka Parliament naman sinimulan na ang pagboto ngayong araw para sa bagong Pangulo. At sa din pong sports balita, ang 50 tournaments target tapusin ng Team Pilipinas bago itong pagsabak naman sa World Cup sa susunod na taon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Plano po ng Department of Foreign Affairs o DFA na ma-repatriate o mapabalik na sa bansa ang nasa 115 Pilipino sa Sri Lanka bago matapos ang kasalukuyang buwan ng Hulyo sa gitna pa rin po ng nagpapatuloy na naranasang krisis sa ekonomiya doon. Sinabi ni Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega ngayong araw na mula sa 700 na Pilipino na nasa Sri Lanka, mayroon na anyang nasa humigit kumulang 150 na mga Pinoy ang dumulog sa ahensya na nais na nilang makauwi sa Pilipinas dahil mahirap ang buhay at kasalukuyang sitwasyon ngayon sa naturang bansa. Tugon ng DFA official na dapat anya na bago pa man matapos ang Hulyo ay mayroon nang nakauwi na mga Pinoy dito sa Pilipinas. Tiniyak naman ni De Vega na mayroong nakahandang pondo para sa repatriation ng mga Pilipino para makabili ng kanilang commercial flight tickets pabalik dito sa Pilipinas. Sa ngayon kasi pahirapan pa itong makapag-areglo para sa mas mabilis na flight para sa repatriation dahil sa sitwasyon sa naturang bansa. Siniguro din po ng DFA official na may naghihintay na reintegration program para sa mga repatriated Filipino or Filipinos mula sa Sri Lanka at hindi magiging displaced workers ang mga ito. Samantala, inirekomenda ngayon ni Albay Representative Joey Salceda sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ikonsidera si dating Pag-ibig President at CEO Attorney Darlene Bernabe para pamunuan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Salceda, maituturing na best in the brightest sa mga fund managers sa bansa si Bernabe. Patunay anya dito ang kanyang paglilinis sa Pag-ibig, kaya naman lumago ng 480 billion pesos ang assets nito. Maliban dito, nagawi rin daw ng opisyal na mapababa ang borrowing cost ng mga pamilyang Pilipino sa Pag-ibig Fund. Maging ang interest rate ng calamity loans mula sa dating 10.75% per annum ay naging 5.95% per annum na lamang. Bilang isang abogado, kumpiyansa rin si Salceda sa kakayahan ni Bernabe na tugunan ang legal issues ng state health insurer. Samantala, kinwestiyon po ng Civil Service Commission o CSC ang hanggang ngayon hindi pa rin daw napupunang mga bakanteng posisyon sa pamahalaan. Ayon kay CSC Commissioner Attorney Eileen Lizada, maganda sanang ito'y matutukan lalo na't nasa mahigit kumulang 100,000 pa na mga posisyon ang unfilled o hindi pa rin napupunan. Para kay Lizada, kung hindi naman napupunan ay baka maari namang i-abolish o buwagin na lamang kung hindi malagyan ng tao ang naturang mga opisina. Ayon pa sa CSC Chief, baka mas maiging punan na lamang ang mga hindi pa rin napupunan na posisyon sa halip na mag-hire ng job orders at contract of service. Sa gitna na rin ng ito ng na pag-uusapang right sizing na nais ipatupad po ng pamahalaan.
Si DSWD Secretary Erwin Tulfo may pagtitiyak daw na malilinis itong listahan ng mga beneficiaries ng 4Ps. Kailan kaya ito? At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, patuloy sa pagdepensa ni DSWD Secretary Erwin Tulfo kaugnay sa kanilang paglilinis sa listahan ng mga membro ng 4Ps o yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito yung mga beneficiaryo na hindi naman na deserving o kaya ay qualified para tumanggap pa ng yung monthly na financial assistance. At sinabi ni Secretary Tulfo na ang kanilang gagawin naman ay para maibigay sa mga nararapat, yung mga nasa wait listing o kaya yung mga waiting list na sila rin ay dapat tumanggap imbes na yung mga meron ng mga nakapag-graduate na mga anak, mga nakapag-abroad na hindi naman na maituring na poorest of the poor o yung mga pinakamahirap na kababayan. Kasama nito ay inihayaga ni Secretary Tulfo na target nila na pagsapit ng Setyembre o kaya ay Oktubre ay maalis na o matapos na yung delisting yung nasa 1.3 million na mga hindi na kwalipikado na benepisyaryo ng 4Ps. At ayon pa kay Secretary Tulfo na may due process naman at may verification na gagawin para makapag-apela yung mga napasama doon sa 1.3 million na aalisin na sa listahan. Na ito ang dagdag pa na pagpapaliwanag ni Secretary Erwin Tulfo. 1.3 po ang identified as non-poor anymore. 1.3 million katao ho yun. Meaning to say, pwede na hong alisin yun. Pag nailabas na ho namin yung listahan na ho yun, ay pwede na hong i-inform ho namin ito mga ito na hindi na po kayo makakatanggap ng 4Ps kasi po kayo hindi na po identified as nasa belonging to the poor classification. Ibig sabihin ho, kulang na o wala na sila doon sa requirement para maging poor o tumanggap. Ano po ba yun? Abay, kung graduate na ho yung mga anak ho nila, di ho ba? May trabaho na ho sila, medyo malaki na ho kinikita. Yung mga anak nila na sa OFWs na ho, natutulungan na ho sila, inaalis na ho natin para yung kanila pong pwesto na yun, ibigay naman natin doon sa mga wala pong natatanggap at all. Wala pa pong yung isang kahig, isang tuka o yung isang beses lang isang araw kumain, sila naman ho yung ipapasok natin sa listahan. So, yung nagtatanong po, savings po ba ito? Hindi po eh. It is not savings for the government because ibibigay din po natin sa iba. Yan yung bahagi pa ng pagpapaliwanag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Abangan natin yan, Bombo Gerald, kung paano nila ito gagawin dahil tiyak na ito ay masalimuot na proseso dahil napakalaking bilang yan, 1.3 initially out of the more than 4 million na enrolled o kaya miyembro ng 4Ps, Bombo Gerald, Bombo Ever. Bombo Raymond, 1.3 yan na yun or meron pa yung tatanggalin nila maliban dyan sa 1.3 ngayon na natanggal na? Well, initially pa lamang ito, Bombo Gerald. So, marami-rami yung kailangang linisin dahil nga yung ika nga marami yung mga inilista dahil lamang kakilala ni barangay chairman, kakilala ni barangay councilor o kaya may kapit. Yun. So, yun yung kanilang lilinisin. At bagamat hindi naman na-qualified, may trabaho naman na at may mga nagtatrabaho na rin na mga anak, Bombo Gerald. Oo, so talagang masalimuot yan kung paano nila tatanggalin na Bombo Raymond dahil sa sobrang dami. And then, yun nga, may mga hindi may pagkakaila dahil may mga report, meron pa yung mga barangay official mismo yung nakasali dyan. So talagang marami at yung pondo nito ngayon, Bombo Raymond, ay siguradong mapupunta na dito sa mga karapat-dapat. May mga pwede bang mag-apply pa rin dyan sa 4Ps na mga gustong maging beneficiaryo, Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Gerald. At yung mga target na aalisin ay meron naman daw silang due process. So pwede silang umapela. Patunayan lamang nila na sila ay kwalipikado pa na tumanggap ng ayuda. Malaki rin to kasi kapag ikaw ay isang pamilya at meron kang anak na pinapaaral at ikaw ay may turing na indigent o mahirap ay meron kang monthly na 1,400 pesos. So kung meron kang 4 na anak
na pinapaaral, malaking pera rin yun. Yung iba kasi, Bombo Gerald, ay kung hindi pinangtotong AIDS, ay isinasanla. O kaya ay, kumbaga, yung binibigay ay yung kanilang card at saan nila ginagamit at hindi naman napupunta doon sa pagpapaaral at nutrisyon ng kanilang mga anak. Sana sa mga groceries na lang, saka yung didiretso na doon sa paaralan yung mga tuition fees at sa mga anak yung talagang pera na yan, hindi na dito sa mga magulang dahil parang ito nga naaabuso, Bombo Raymond, itong talagang 4-piece program na ito, Bombo Raymond. Yan yung kinakailangan na ayusin para sistematiko at talagang kung ano yung dapat na pag-ukulan, paggastusan ay doon mapunta, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan mamaya si Pangulong Bongbong Marcos nagulat daw sa ipinamalas na galing nitong mga manlalaro ng Pilipinas dito pa rin sa AFF Women's Championship. At yung pagkilala, inihahanda na po yan. At yung pagiging berde ngayon ng Dolomite Beach, may update tayo mamaya kung anong kulay nga talaga dahil may nakuhanan po itong mga netizen na talaga namang kulay green ngayon, yung kulay ng Dolomite Beach. Habang doon po sa balita naman sa probinsya, mayroon namatay na dito sa E. coli or itong tinatawag na diarrhea outbreak doon pa rin sa Davao City. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinag-iingat po ng Red Cross ang publiko ngayong panahon ng tag-ulan na iwasan yung pagsuong pa rin sa baha ng walang suot na proteksyon, lalo na kapag may open wounds dahil maaaring makakuha ito ng leptospirosis. Sa inilabas na advisory ng Red Cross matapos ang serye ng pag-ulan sa nakalipas na mga araw, maraming mga lugar dito sa Metro Manila ang binaha. Ayon sa Philippine Red Cross, ang leptospirosis ay dala ng Leptospira bacteria na nakukuha yan mula sa tubig na kontaminado ng ihi ng daga. Maaring makapasok sa katawan ang naturang bakterya sa pamamagitan ng mata, ilong, bunganga at lalo na sa open wounds kapag na-expose sa kontaminadong tubig, baha, pagkain, inumin o iba pang bagay. Paalala po ng Red Cross na kapag nakitaan ng sintomas ng leptospirosis, kaya ng mataas na lagnata, itong pamumula ng mata, pananakit ng tiana, diarrhea, pananakit ng kasukasuhan at itong vomiting o pagsusuka ay agad na kumonsulta sa doktor. Pinapayuhan din na ang publiko na hindi maiwasang lumusong po sa mga baha na magsuot ng gloves, itong boots at iba pang protective gear para maproteksyonan laban pa rin sa naturang sakit. Sa iba pang balita, nakahanda naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na humalili sa National Task Force Against COVID-19. Ito ay matapos ngang i-anunsyo ng Department of Health na gagamitin ang NDRRMC bilang platform nito sa planong muling pagbuos sa mga miyembro ng ahensya ng Interagency Task Force o IATF for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ayon kay NDRRMC Executive Director Undersecretary Ricardo Halad, sa katunayan ay halos pareho naman lamang ang mga miyembro na bumubuo sa NTF at NDRRMC. Gayon din sa tumatayong chairperson ng dalawang ahensya. Kumbaga pangalan lamang ang pinalitan at ang Department of Health pa rin ang siyang mangunguna sa grupo ng ahensya dahil ang problema ay may kinalaman sa kalusugan. Paliwanag din ng opisyal na sa ilalim ng batas, ang chairperson ng NDRRMC
NDRRMC ay ang kasalukuyang Department of Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. Subalit pag-uusapan pa ng Department of Health, ng DND at ng iba pang mga ahensya na kabilang sa naturang konseho ang mga specifics ng final structure ng NDRRMC. Tiniyak naman ni Halad sa publiko na kayang pangasiwaan ng NDRRMC pareho ang general disasters at maging ang COVID-19 related issues sa kabila ng bagong tungkulin nito. Yung Pilipinas football team, yung pambansang koponan ng Pilipinas para sa women's division ng football ay mayroon daw courtesy call dyan sa Malacanang at si Pangulong Marcos, ano kaya yung naging reaksyon sa pagkakapanalo pa rin ng ating koponan? At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Dahil nga na sorpresa ang Pangulong Bongbong Marcos dito sa panalo ng Pilipinas, ang ating koponan para sa ASEAN Football Federation, ay gusto niya din na bigyan ng sorpresa itong mga atleta ng naturang laro, itong football, dahil mamaya ay personal na magkakadao pampalad sila dito sa Palasyo Malacanang. Inihahanda na nga ang pagdarausan ng kanilang pagkikita-kita, Bombo Gerald, kahit marami pang nakahanay na aktibidad ng Pangulo sa loob at labas ng palasyo, pero espesyal ang kanyang inihahanda para dito sa mga atleta ng Pilipinas dahil para sa kanya karangalan ng hatid ng mga ito, katulad din ng iba pang mga artist na nagbibigay din ng karangalan sa ating bansa. Ating pakinggan ang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Anytime na nagsisiuwian yung ating mga talent, isama mo na riyan yung mga magagaling na expert sa iba't ibang larangan, iyan ay napakalaking bagay talaga na nagbibigay ng pag-asa. Iyan ang isa sa pangarap ko. Ang galing ng Pilipino, napakahusay, napakamaabilidad. At yung galing na yun ay yaman na dapat natin inaalagaan. Dahil malayo ang mararating, di lang nila, kundi nating lahat. Basta't mabigyan ng magandang pagkakataon ang ating magagaling na Pilipino. Wala akong kaduda-duda na magagawa lahat ito. Maliwanag sa akin, walang kakulangan sa galing ng Pilipino. Nakakatiyak pati ako na walang imposible sa ating mga pangarap para sa bayan. Yan na Bombo Gerald, ang kumbaga ay makahulugan na pahayag ng Pangulo, hindi lamang para sa mga atleta, kundi pati na dun sa mga artist at iba pang mga personalidad na nagbibigay karangalan sa ating bansa, ay talagang na-appreciate umano nila dito sa Palasyo Malacanang ang mga kahalintulad na iniaambag para sa karangalan mismo, hindi lamang nung laro na kanilang nire-represent, kundi ang kabuuan ng ating bansa na nakakatira ng karangalan sa oras na may mga ganitong pangyayari na talaga namang namamayagpag ang ating mga atleta. Bombo Gerald. Bombo Dennis, anong oras yung courtesy call? Ngayong araw ba yan or sa mga susunod pa na araw, Bombo Dennis? Mamayang hapon yan na Bombo Gerald. Okay. At actually may iba pang mga aktibidad ng Pangulo. Kani-kanina may mga pulong siya dito sa mga opisyal ng Department of Agrarian Reform at DENR dahil nga kahapon nanumpa na yung kanilang pinuno. So ngayon tinulong ng Pangulo ang mga opisyal ng DENR at later this afternoon yun namang pakikipag-usap niya dito sa mga atleta na bahagi ng pagkakapanalo at kampyonato para dito sa ASEAN Football Federation, yung ating Pilipinas. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, asahan umano ang isang smooth functioning na kongreso. Ito ang inihayag ni Leyte Representative Martin Romualdez sa isang panayam. Ayon sa susunod na House Speaker, bagamat pagkakaiba sa pagitan ng mga kongresista at senador, wala siyang nakikitang dahilan para magbanggaan ang dalawang kapulungan ng kongreso. Aminado naman si Romualdez na may mga pagkakataon na mas mabusisi ang Senado sa mga panukala kaya mas tumatagal ang ilang bills doon. Ngunit magpapatuloy lamang umano ang kanilang ugnayan sa mataas na kapulungan at maging sa economic managers pagdating sa mga panukalang batas sa kanilang nais na maipasa. Samantala, naghain ngayon si Senator Bong Revilla Jr. ng isang resolusyon para sa isang legislative inquiry na may kaugnayan sa kasalukuyang kalagayan at yung pagiging epektibo ng umiiral na flood control master plan ng pamahalaan.
Ginawa ito ng senador matapos yung bahain kagad itong mga kalsada, maraming lugar sa Metro Manila matapos po yung ilang oras na pagbuhos ng ulan. Noong araw po yan ng Sabado, ang mga bahang kalsada ay nagresulta po sa pagbibigat ng daloy ng trapiko at pagiging stranded po ng mga commuters. Ayon sa senador, bagamat hindi na bago ang pagbaha ay tila lumalala po itong problema na ito sa paglipas ng mga taon. Ipinunto ng mambabatas na kabilang itong sa kabila ng Flood Control Management Master Plan ng pamahalaan at bilyon-bilyong taunang pondo na inilalaan ng Department of Public Works and Highways at Metropolitan Development Authority. Dito ay tila hindi ito magiging sapat at patuloy pa rin itong mga pagbaha. Dahil dito ay nais ni Revilla na magpaliwanag ang mga nabanggit na ahensya ng pamahalaan at ibabahagi kung ano itong plano para tugunan ang pagbaha hindi lamang sa Metro Manila kundi pati na rin sa iba pang mga bahagi ng bansa. Samantala po, alamin na po natin itong sitwasyon dyan sa Dolomite Beach. Napicturan ng isang araw, kulay green, kulay berde. Ano na ngayon yung kulay ng Dolomite Beach na dati ay puting-puti po yan. Nandoon si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever. Andito tayo ngayon sa Manila Dolomite Beach dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. At kung makikita na dito sa aking likuran, napakarami pa rin sa ating mga kababayan ang patuloy na bumibisita dito sa lugar para masaksihan itong bagong ganda nga nitong Manila Dolomite Beach. Bombo Gerald, Bombo Ever, ito nga ay matapos ang sinabi mo na kumalat itong mga larawan ng nasabing nitong Manila Beach o Manila Dolomite Beach na binabalot na ng green moss o yung mga lumot. Pero upon checking or upon coordinating dito sa mga otoridad dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, sinasabi nila na itong mga lumot daw na to ay hindi naman siya visible kung titingnan mo in person. Kahit ako, Bombo Gerald, nung nakita ko to in person, malapitan, wala akong nakita ang kahit na anong kulay green na mga lumot dito sa bahagi ng Dolomite Beach, lalo na doon sa bahagi ng may katubigan. Kung makikita doon sa mga pinadala kong videos, makikita ninyo na malinaw pa rin ang tubig. At may mga nakapanem tayo dito ng mga na team leader ng Marshal mula sa DNR, si Mr. Marlon Ocampo, at sinasabi niya na itong mga lumot daw kung mayroon man ay indication ito na malinis talaga ang tubig at ito ay mas nagpapalinaw pa sa tubig dito sa Manila Dolomite Beach. May mga nakausap din tayo ng mga bumibisita dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, na sinasabi nila na hindi sila naniniwala na ito nga Dolomite Beach ay bumapangit na at nilulumot na. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng kanilang mga naging pahayag. Kasi yung iba ini-edit, pero ang totoo niyan, andito pa rin. Alam mo ba ang bagyo, tuwing darating ang bagyo, hindi siya nawawash out, kundi wash in. So bali lahat ng Dolomite papasok, hindi palabas. Kasi kadalasan, hindi namin pinapatulan yung mga ganong issue kasi bakit kamo? Yung iba, naninira lang. Dahil bakit kamo? Siyempre, hindi nga naman sa kanila napunta yung project. So kumbaga itong ating Dolomite, nakita nyo naman, bukod tanging si PRRD lang ang nakapansin sa Manila Bay na nakapagpalinis at ito na, isang napakagandang Manila Bay Dolomite Beach na. Nakakapagpalinis naman ng tubig, nakakapagpalinaw rin ng tubig. So maganda po pag kami lumot sa dagat kasi yun ang sinyalis na nalilinis ang tubig, lumilinis. Hindi naman po totally ganun ang pagkakano. So pwede naman sila mag-search para malaman nila kung anong epekto ng lumot talaga sa dagat. Sa ngayon, hindi ako naniniwala kasi nakikita ko. To see is to believe. Kung gusto nyo, para malaman nyo, pumunta kayo rito, tingnan nyo kung ano yung totoo. Huwag kayo maniwala sa mga sabi-sabi. So ayan yung mga naging tinig nitong ating mga nakapanayam dito sa Manila Dolomite Beach. So sila sinasabi natin patunay na personal na nakakita ng sitwasyon dito sa Dolomite Beach, Bombo Gerald, Bombo Ever. At dito bukas pa rin sa publiko itong Dolomite Beach. Nagtanong ako kanina kung may sinasagawa ba sila maintenance o yung mga paglilinis. At sinabi nga na mula 6 AM to 6 PM ay naka-standby itong kanilang mga marshal para maglinis
maglilinis. So kung sakali may magkalat, syempre agad-agad nila yung lilinisin Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, sa taas kasi ng parang hotel, kinuhanan yung video kanina, yung picture na pinadala mo dito, Bombo Mars, ano? And may kuha din ako actually dyan na nasa taas ng building doon sa may hotel. Ganyan talaga pala kapag medyo malayo, kulay green. So ganyan siguro yung nangyari dyan. At kung yung lumot, normal naman. So sa ngayon ba, wala na yung kulay green na nakikita ngayon kahit nasa mataas na portion na Bombo Mars? Actually, Bombo Gerald, kung malapitan talaga kasi, hindi mo talaga makikita yung sinasabi nilang kulay green na mga lumot. Pero kung sa taas kasi ng view, yung ating pag-uusapan, syempre makaka-apekto yan. May mga iba't ibang factors kasi yan tulad ng reflection, ng lalim, ng iba't ibang factors, Bombo Gerald, na maaaring maka-apekto sa vision kasi ng isang tao para makita kung ano talaga ang kulay ng isang lugar. Kaya kung mapapansin mo, sa ngayon, kagaya ng mga pinadala kong video kanina, personally, pag malapitan, malinaw ang tubig. Pero kung sa taas, Bombo Gerald, Bombo Ever, ito makaka-apekto talaga to sa magiging kulay ng tubig dahil nga doon sa sinasabi ko, iba't ibang factors na maaaring makapagpabago ng kulay nitong tubig dito sa Dolomite Beach, Bombo Gerald, Bombo Ever. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Live mula dito sa Manila Dolomite Beach, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, isa na raw yung namatay at 4 yung sugatan sa pagbaha sa 4 na lugar doon po sa Soc-Sargen. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Nasa 4 na lalawigan na sa Soc-Sargen region ang apektado ng baha at landslide dahil sa walang humpay na buhos ng ulan dulot ng La Nina. Ito ang inihayag ni Ms. Jorime Balmigiano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Balmigiano, ang nabanggit na mga probinsya ay kinabibilangan ng North Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Isa na rin ang binawian ng buhay mula sa bayan at Tampakan, South Cotabato na inanod sa kadagsagan ng malakas na tubig baha habang isa ang sugatan na naitala sa Kidapawan City. Daan-daang mga pamilya ang na-displace at ilan sa mga ito ay nananatili sa mga evacuation center habang iba ay nasa kani-kanila mga kamag-anak. Maliban sa baha ay naitala din ng mga landslide sa iba't ibang barangay lalo na sa ibang lugar kung saan may mga barangay na na-isolate ngunit agad din na nagawa ng paraan ng bawat LGU. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang assessment at validation ng Office of the Civil Defense Region 12 sa kabuang pinsala na iniwan ng kalamidad sa mga apektadong lugar. Nabigyan na rin ng paunang tulong ang mga apektadong mga residente. Residents po ng Region 12, kami po nananawagan to always be prepared and always coordinate with your local barangay DRRM committee and know those agencies na makakatulong po sa atin. Alamin po natin ano ba dapat ang gagawin natin bago, during and after any types of disaster. Makisali po tayo sa lahat ng mga drills na kinakandak. And ngayon pong tag-ulan, ayun, maging handa po tayo as always. Let's be prepared by having our go bag sa ating mga tahanan. And as well as, alamin po natin kung tayo po ay nandoon sa mga flood-prone areas. Alamin natin saan ba yung safe area, saan ba yung evacuation area ng ating barangay. Si Ms. Jorime Balmigiano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato sa radyo. Bombo! Sintabi muna sa susunod na balita dahil yung bilang ng nagkadayariya sa isang distrito sa Davao City lumobo pa. May nakalap na balita ang Bombo Radio Davao. Umakyat pa sa 147 ang kumpirmadong kaso ng diarrhea outbreak sa 19 ng mga apektadong barangay sa Turil District dito sa lungsod ng Davao.
kung saan isang 10 taong gulang na batang lalaki ang kumpirmadong patay dahil sa severe diarrhea na nauwi sa severe dehydration. Habang bumaba pa ang edad ng mga biktima dahil base sa datos na natala, nasa 3 months old na baby din ang nagka-diarrhea. Nilinaw ni Davao City Health Office Head Dr. Ashley Lopez na wala pang analysis sa test result mula sa sample ng tubig, pagkain at rectal swab na ipinalaboratorio ng CHO. May lumabas umano na result ng water sample pero partial pa umano ito. Maliban sa nagpapatuloy na monitoring sa CHO, inihanda din nila ang tulong para sa mga biktima ng diarrhea, lalo na sa namatay na 10 taong gulang na batang lalaki. Sa ngayon, nagsagawa din ng independent water test ang CHO kasama ang Department of Health upang madetermina ang dahilan ng outbreak. City Health Office also received a report confirming the death of a 10-year-old unang mortality related to this diarrhea outbreak. Ang pahayag ni Dr. Ashley Lopez, hepe ng Davao City Health Office. Kung maalala, una nang inanunsyo ng Davao City Water District na nakumpleto na ang kanilang water sampling and testing na ginawa sa 10 water stations sa Puan, Bago Galiera, Balyok, Bagua Playa at Turil areas kung saan natala ang maraming biktima ng diarrhea. Base sa resulta, sinabi ng DCWD na nagnegatibo sa E. coli at coliform ang kanilang tubig. Sa ngayon, inaalam pa kung foodborne disease o waterborne disease ang sanhi ng nasabing diarrhea outbreak. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Alian Ferrando Silao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 Radio Network in the country, Basta Radio. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 30 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Target umano ng Team Pilipinas na tapusin yung 50 tournament bago ang pagsabak ng maito sa World Cup sa susunod na taon. Sa eksklusibong panayam po ng Bombo Radio Philippines kay Mariano Nonong Araneta, itong presidente po ng Philippine Football Federation, sinabi nitong sa ngayon ay pinaplano na nila kung papaano ito maa-achieve sa loob lamang ng kalahating taon. Anya, sumabak na rin umano ang Pilipinas sa ilang tournament sa labas ng bansa. Maliban dito ay plano raw nilang magsagawa ng pocket tournament dito sa Pilipinas at iimbitahan nila itong mga bansang hindi nila kasali sa group dito sa susunod na tournament. Kailangan daw nilang magsanay sa natural grass ground para sa isasagawang tournament dahil ang standard para sa World Cup ay dito pa rin sa tinatawag po na grass ground. Noong linggo ay isinagawa ang AFF Women's Championship sa Rizal Memorial Stadium at ito ay mayroong artificial grass ground. At ang sports news ay hinatid po sa inyo ng Cherryford. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, no? Kay may mga pagdiskusyonan kita diri, may kantanan sa sining dugang siniyang mga paglihok, dugang lihok sa pag-level up man sa syudad sa Iloilo. Istoryahan aton diri banwa ining memorandum of understanding or memorandum of agreement sa bahin karon iya sang nagkalainay mga insya sang gobyerno agod nga ma-professionalize ang aton sini mga traffic enforcer, mga traffic aid sa pagtukod karon sa Traffic Academy. Amo man iya sa bahin karon sa memorandum of understanding sa mga pribadong sektor kag subong man sa pila ka mga insya sang gobyerno in terms naman iya sa pag-intensify sang disaster preparedness sa syudad sa Iloilo. May mga speedboat kag subong man may mga jet ski nga donar ang nagkalain-lain man sini iyang mga partners sa city government agod nga mangin mahapos karon ang mga pagresponde in times
sang may disaster, particularmente kung may ara sang pagtaas ang tubig. Lakip man din aton pasiplatan ining pagpasiguro karon sang public utilities mga kabombo, no? Sa pagtinlo sang aton siniyang mga dalanon in terms naman niya sang mga kuryente nga nagawagwag lamang kag makabig naton ISOR ining ginatawag nga mga spaghetti wires. May memorandum of agreement naman iya or may ara sang isa sinika mga pagsugod man sang operation sa pag-clear sa mga spaghetti wires diri iya sa palibot sa syudad sang Iloilo. Muning mga topiko na to na with Mayor Jerry Treñas nga kung sa Limadugay aton sining igaplastar diri sa pagpangalagad man sang bombohanay sa udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo, no? Sa mga kabombo naton standby mga kamuda, amatamat naman kamo nga maggatipon karon sa mga nagkalain-lain sining produkto basa ay pastar ko na karon sa inyo with sa aton man sining natala na nga igalun siya nga big time nga papromo. Sa linya naton sa Sinimatinyon si Mayor Jerry Treñas. Mayor, live ikaw karon sa Bombohanay sa udto. Kaupo nimo si Bombo Cham. Saluat, good afternoon. Bombo Cham ay ugtugid kag sa tanan naton nga tagplamati may. Since kagapon sini Mayor mga nagkalain-lain sining pagsinapol man ang imo sining gintambungan kalabanan sini ang paghatag man sa dugang sini iyang mga mambal naton ti partnership para nga maka-level up agad ang syudad sa Iloilo. Mauna kita sa disaster preparedness. May memorandum of understanding ikaw nga ginapirmahan kaupod sa private sector kag pilaman ka mga stakeholders diri sa syudad sa Iloilo. Mayor Treñas? Oo, sunod-sunod nga mga pagsapol kagapon sa lain-lain nga mga sektor. Ang mga aton nga transport group kag ang Iloilo Waters Association, ang iban-iban pang mga asosasyon, yun pong kuan naton kag may memorandum of understanding kita nga kung may disaster, ang ilang mga assets ipahulam nila sa aton. So dako ni nga mabulig sa aton, no? Kahit immediately available ang ini nga mga assets sa aton. Aha, mga pila ka bilog to kag ano ini nga mga assets, Mayor? Ang sa mga transport cooperative, mga mga aton nga modern modernized jeeps. jeepney. Aha. Modern jeeps ni, no? Nga mausan naton. Ang sa Iloilo Water Association, mga jet ski nila kag mga speedboats. Pwede ta mausar. Aha. Bali, ari lang ni sa ila, but in time siya sang disaster, magbaha di bisaton, or mambal na to na biti, kinanglan sang transportation, available ini tanan anytime, basta may disaster lang, Mayor. Yes, kung may kinanglan kita no? Ang mga kinanglan ta ma-evacuate, kinanglan kita may i-save, kung kinanglan ang mga modern jeeps para sa aton nga pag-evacuate, kung kinanglan ta sang mga speedboats kag mga jet ski, pwede ta mausar. Dito lang niya mapabilin sa tagsa sini ka mga sektor man, Mayor, or ara na ini karon sa paginakop sa syudad? Away, ara lang sa ila kay ginausar man na nila. Pero kung may disaster, they will immediately make this available para sa aton. Aha. All right. On the other hand, ang aton sining Traffic Academy masalida na gid, Mayor Treñas? Yes, nagpailin ko ara ang LTO, ara ang UP na Visayas, ara ang LTFRB, ang DOH, kag iban pang regional offices, PNP, kag tanan, no? Kay gusto tayo professionalize ng aton nga mga traffic aid, no? Bululigan lang ni naton, no? We are trying to do this para sa pag-level up man sa aton nga mga traffic aids. Kaya lain na gid man niya kung professional ang traffic enforcer naton, lain man gid iya, Mayor, ang Butsilyon, madugangan pa gid ang ila kinadman
At the same time, medyo matahap-tahap man pinasaway karon ng mga dungol nga motorista, Mayor Trinas? Yes, kagang UP in the Visayas mabuligid sa aton. Ang sabahin naman karon sa aton sa mga public utilities in terms ng mga spaghetti wires ni Mayor na hitso naman kag padayon ganing operation nila subong adlaw? Sige, operations na daily na, no? Because amo na ang tinatawag nila nga PUGIB Public Utilities Group, no, in Iloilo. Halin pa na pagsugod ko sa first term ko, sige na sila, gina-bundle ang mga wires, ginakuha ang mga redundant wires, kag redundant nga mga poles, kag ang isa na mo na istoryahan nga i-underground tag tanan nga mga wires diri sa aton sa Calerial, no? Na istoryahan na to gapon, and then na specify na kung ano ang responsibilities ng kada isa. Aha, tikon pananglitan na Mayor nga matigayon ining paglubong naton sa mga wires ta, sino magasto si Mayor? Initially ang magasto ang utilities, pabayaran ni sa aton, pero very limited ang pagbayad ta kay ti amat-amat over a certain period of time. Okay. Isa pa gid sa mga issue, Mayor, ining 53 ka Omicron cases diri sa syudad sang Iloilo, may 49 ka BA.5 kag 4 ka BA.2, Mayor Trinas? Amo ni ang ato nabantayan ng BA.5, no, kay shadow ka infectious. Although mild lang ang ila mabatyagan. Amo ni ang ginabantayan pagit ng BA.2 point something kay ti niya daw medyo hindi lang sa oral ang iya infection kapanaog sa imo lungs, no. Kasalamat ta kay ang dominant subong sa aton di sa Iloilo is BA.5, 43 na ang ilan nakitaan, pero ang BA.2 point something duwa pa lang, no. Amo na nga ginabalik ko man Japon, kinahanglan mapa-booster gid ang tanan, second booster na dapat, ikaduha ang pag-usar ng face mask, no, kay ang face mask importante kayo. Kumusta na ni sila karon, Mayor? Ang BA.5 do kalabanan sila recovered naman. Pero ang sa BA.2 pagyapon, ginabantayan pa. Alright. Sige. Mayor Trinas, sir, thank you so much sa imo siningat sempo inatag diri as always sa Bombo Radio maayong hapon, sir. Thank you gid kang maayong hapon. Derewavit si Mayor Jerry Trinas. So isa man sa mga ginatutukan karon magluwas sa dengue. Damo karon ang problema sa syudad sa Iloilo sa termino iya sang aton si ikayong lawas. Ara ang dengue nga kung sadiin, padayon nga nagsaka, kagapon, digin sapulan man ini sang mga punong barangay, ang nagkalain man ng mga stakeholders, agod nga makakita sang nagakigo sini nga solusyon, agod nga ma-prevent pa naton ang further sini nga pag-spread. Could you imagine, 289 cases diri sa syudad sang Iloilo, ang pinakadamo dito sa may distrito iya sang Moloho. Magluwas natin may mga active cases pag kita karon sa coronavirus disease sa 2019, no? May duha ka different variant sang Omicron, ang BA.5 kag ang BA.2. Sa BA.5 do damo pero recover na ini sila tanan. Ang BA.2 mga kabombo, amo kuno ining nagapanaog sa aton sini nga lungs kag mas delikado. Gani tinga-tinga na encourage man naton sa aton sini nga mga kabombo karon ang kay gayonana nga kon ang imo sini nga classification, no, ang naigo ikaw iya sa mga ginahatagan sa nagakigo sini nga prioridad nga makaangkon na sang second dose ang booster shot, grab the opportunity kay man dako ining mabulig sa imo. Sa aton man sini karon nga mga kabombo, kag isa man sa mga ginalantaw naton nga posible makahatag sang pagbag-o in terms sa maniho or pagdiliher sa dalagan sa trapiko, ang pag-professionalize aton sini mga traffic enforcer.
Ngati hindi man sila pagsimu-simuon sa mga hunghang nga mga driver. Nga kung kaysa ti husisaon dira, kung kaysa ti hindi man sinihunghang mga driver, kundi nagapamangkot malang kung ano ila violasyon. Pero hindi makasabat sang insakto ang mga traffic enforcer nagaang-ang kagado kasubong nga kutob gid lamang ini sila iya sa pagbutang or paghatag abisang violation nga disregarding hindi gani obstruction. Di kon kaysa mamangkot bala ang ginadako paano ako nag-disregarding, paano ako nag-obstruction, di hindi na maka-explikar further. Ang aton sini nga mga traffic enforcer kinagakadapat man iya banwa nga ti ma-professionalize ini sila kag kargado sila sa knowledge block, no? At the same time, insindihan nilang ila sini nga trabaho, insindihan sini nila mga layi, ang mga ordinansa nga ginapatuman sini nila, ila nga gina-enforce, so that nga kung pamangkoton sila sa mga driver nga ila sini nga gina-reprimand or ginadakop for a certain violation, ma-explikar ini nila. Kag malikawan man naton ang binaisay yes tunga sang dalan. Subong man sa aton sini nga mga kabumbote ang pagpasanyog pagid kag pagpabakod sa disaster preparedness naton nga daan kon manutisyaran nyo sa nakaligad sini nga mga sinimana kon maglabot sa 2.11, 2.14 ang high tide. May mga barangay sa palibot sa syudad sa Iloilo nga submerged sa tubig dagat. Ti dako gini nga bulig pananglitan nga kung kinahanglan naton nga may mga bakwiton kita sa mga nasambit sini nga lugar, mahapos sa aton ang mobilization kay man may mga speedboat kita, may mga jet ski kita. Kag kung kinahanglan mga modernized jeepney kay man mga matag-as ini saranggid nga makapatigayon iya sang mass evacuation sa mga nasambit sini nga piktado sang pagtaas sang tide or kadalumon sang tubig, no? Tubig dagat nga nagasulod na karon diri sa syudad sa Iloilo. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12 sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Sugpunantang diskusyon naton bala sa sining Equal Usage of Language Act nga ginaduso karon ni Senator Robin Hood Padilla nga dapat kunong layita may mga translation ini sa Tagalog or Filipino language. Kag ang regional language man naton sa mga dokumento nga pangayuon or ginakinahanglan sang tagsa siniya ka individual. Dugangan naton ini lakip na diri banwa, may mga nagakaigo yan man balang mga precautionary measures nga ginset, no? May kantanan iya sa pagpasiguro man nga way sa may mahalitan samtang nga padayon ang konstruksyon sang flyover dira iya sa may banwa sa nga Pavia. Ining natabo kagapon nga konsadente na natumba ang crane, ang crane boom sa aton siniya nga lawas kay man way makadala sang girder, ining girder banwa mo ni siyang lunsay balastil, no? Tapos ibutang na dira kag simintohon para mangin pundasyon sining aton siniya nga flyover. Ti karon sa kun ano man iya nga sahi isang kadimalason, wala madala sang girder natumba karon. Ti kay may naglabay to yang slakyan kag as per information, no? May mga lifting or may mga heavy equipment nga naga-operate sa nasambit sini iya nga dalan. Ti kun may mga heavy equipment as far as sa nahibaluan naton, nagakadapat gini nga mayara sa nga closure sining nasambit iya nga dalan. Ti pero ang natabo disgrasyaw nahulugan sang ulo-ulo sining crane, boom crane. Ang duha ka salakyan, ang isa sa kamgid, ang isa ti buka lang to iya sini iyang nga kristal sa iya sini nga rear side sang salakyan niya. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Istoryahan tanak karon lakip man diri ining Saipon gang,
sila man balayhan gyapon ining nagapamiktima dra sa may banwasan nga Pavia o kung lain naman ining nga grupo kay nadakpan na to sa nangligad diri sa syudad sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang Philippine Standard Time 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo kay luyag naton nga mahibaluan man sa bahin karon iya sang sektor sa mga manunudlo. Kun bala anong ila sining pananawan sa sining ginaduso ni Senator Robin Hood Padilla nga Equal Use of Language Act. Kung sa diinti may nagkakadapat kunong ang gobyerno mag-provide sang Tagalog translation or wikang Filipino sa mga layi naton sa aton siniya nga mga court order kang iban pa para iya nga mangin fair, para iya maintindihan sang tanan. Lakip na diri banwa ginaduso man sa nasambitan sini iyang act. Amo ang translate man sa mga regional languages katulad sang Bisaya, Ilocano, kag iban pa. Kung ang isa ka individual magapangayo sang mga dokumento sa aton sini matag palamati. Kagapon istoryahan ta sa bahin iya sang kumbaga pa ang mga katuyuan gid ni Senator Robin Hood Padilla pero ti ambal ganin ni Attorney Noel Palomado sinyati ever since pa man niya gina-practice na sang aton siniyang justice system nga ginapaintsindi gid sa mga akusado o sa mga ginabasahan sang mga panumbungon sa masarangan sini nila maintindihan nga lingwahe. Anyway, dugang pagin-sini nga mga diskusyon diri naton mangin kaupod naton live via Zoom. Sarang man makita live diri sa pagpalayag sa Bombo Anay sa Uto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz live man sa YouTube channel subong man sa aton sini nga mga lilisuan dira sa inyo radio dial 837 kHz. I-welcome naton si Professor Jose Julie Ramirez, College of Arts and Sciences, UP Visayas. Now former director sang Sentro ng Wikang Filipino UP Visayas, member sang National Committee on Language and Translation, National Commission for Culture and the Arts. Professor Ramirez, sir,
Good afternoon, welcome sa Bumbuhanay sa Udto. Kaupo nimo si Momot Cham. Good afternoon, Bumbot Cham. Good afternoon sa tanan nga mga nagapamati sa Bumbo Radio Philippines, kag sa aton man mga nagapamati kag nagaupod sa Facebook kag sa inyong Twitter account. All right. Professor, luyag ko gid nga mas maplastar man sa nagkailain sini iyang aspeto kagabahin ining katuyuan nga Equal Usage of Language Act kagapon in terms of legalities. Malawig naman iya nga tinion gina-practice ini. Sa bahin naman karon iya sa isa sektor sa mga manunludo in terms of education. Ano naman iya ang inyo sini nga pananawan regarding sa sining ginadusok nga akta karon ni Senator Robin Hood Padilla ining Equal Usage of Language Act, Professor Ramirez? So before kita mag-umpisa, gusto ko lang ipatpat nga ang ining ginapropose ni Senator Robin Padilla, siguro ang katuyuan niya sini parang manginlegal kag ma-professionalize ang ginatawag nga profession sang translation o pagbadbad o kung ginatawag sa Filipino nga pagsasalin. You know, Bumbot Cham, ang translation, isa ini siya ka kurso gid iya. Hindi lang ini siya siling nga mapungko ka lang iya kag mag-translate. No. Sa UP, we have a curriculum nga translation. Kay ang akon, iyang doctoral is translation. So, formal naman ina ginatun-an ang translation sang proseso kag ang mga ginatawag na teorya sa pag-translate. So may ara kita undergrad course sa translation, may masters kita sa translation, kag may PhD in translation. So ang sang nag-eskwela ako sa Diliman, iba-iba ang akon nga mga kaklase sina. So may kaklase ako nga halin sa Malaysia, may sa Thailand, may sa Singapore, may halin sa may Guam, may sa Europe. Kaya ang field of translation hindi lang ina-diri sa aton sa Pilipinas. In fact, dugay na kita nagapractice ang translation, wala lang ma-professionalize ang field of translation na ginatawag. So sa amon iya sa edukasyon, ginapractice namon ang translation sa pagtudlo sang aton kabataan, ilabi na gid ining K-12. So translation may nang ginaobra nila sa mga libro. Pero ang ginareklamo gani namon sina kay damo sala-sala labi na gid sila gaynon nga translation dira sa K-12. So that's why gina-review namon ina subong. So nag-file na ina ang ACT Teachers Party List sang bill sa Congress para nga i-reviewon inang K-12. So before sang pandemic, actually may proponer si Senator Loren Ligarda nga ang National Commission for Culture and the Arts i-convert into department. So magiging Department of Culture and the Arts na ini siya tani, galing kay dawala bala matutukan kay nag-pandemic. So under dira sa Department of Translation, Department of Culture, ara dira ang Bureau of Translation naton tani masulod nga amo ina ang amon nga National Committee for Language and Translation sa National Commission for Culture and the Arts. Kaya kung magsiling kita sa Pilipinas nga legal translation, so ang makahatag lang sang legal translation sa aton layi amo ang National Commission for Culture and the Arts kaya ina sa mandate sang NCCA kag ang office namon sa NCCA nga ang komisyon sa wikang Filipino. Pero kami iya sa UP, may translation program na kami dugay na. In fact, sa year 1995 pa ko hindi ako magsala, ang una gid translate sa UP ang diploma. So ang diploma namon niya sa UP, makita mo na in full Filipino text na siya. So kung magpa-abroad kini ako mag-eskwela, mangayo ka sa UP sang Certified English Translation of your diploma. Okay. So amo ni gali ka kunang taon naton amo ni kalapad ang term nga translation kung nagakadapat gin man nga mangin kumbaga pa i-professionalize naton ini Professor Ramirez ngati kung maghambal kabi ang paghangop tabi nga kung translation pungkuan mo lang da kay ti kabalo man kita magtagalog, kabalo man kita maghiligaynon, ang English nga sentence dira
i-translate ko lang ni Tagalog o kung sila gaynon amo na sina, but hindi gali amo sina kadali kag eventually hindi man ina mangin official kung hindi ina mag-agi sa mga mambal naton professional translator gid iya, Professor Ramirez. That's right. Kay suno sa aton Constitution, 1987, Article 14, Section 6 of the 1987 Constitution, ginapahayag dira nga the national language of the Philippines is Filipino. As it evolves, it shall be further developed and enriched through existing and other languages. Potambalon, samtang nagadevelop kita sang aton nga national language, gina-develop naton ini kag ginapauswag pagi sa paggamit sa ibang nga mga lingwahe kag iban pa nga mga lingwahe nga ana aton natun-an kag naghatag sa aton sang ginatawag lang naton nga for example ining mga terms nga halin sa Spanish, so gina-adapt na naton. So ang aton iya siligay nun, so ginaobra naton ang mga common terms naton siligay nun upod naton ini sa national language para nga matawag siya nga Filipino. Kaya hindi na siya maging Filipino kung wala siya sang corpus sang iban nga language sa Pilipinas. Imagine we have 181 or more languages in the Philippines. So ang amon iya obra sa UP tungod kay ang UP Visayas may 3 ka campus before ina siya Iloilo, Cebu kag Tacloban, kay galing kay ang Cebu yan nag-autonomous na. So we have 2 campuses, Iloilo and Tacloban. So in the process of developing the national language, ginaupod namon ang hiligaynon kag ang liniti sa Marnon o ginatawag nga waray sa corpus sa national language para nga mabuo o mahuman naton ang ginatawag nga national language. Kaysa sistema sa aton edukasyon, ginapahayag sa aton konstitusyon, may ara kita duha ka official languages sa education, which is English and Filipino. Kaysa subong wala pa sang layi nga ginobra ang aton kongreso nga nagapamatok sa paggamit sang English nga mangin official language naton. Sa UP may ara kami ginatawag nga UP language policy nga ang Filipino ginagamit namon for the purpose of education kag ang English ginagamit namon for international communication. So amo na siya. Ang ining translation ini dugay na ini siya. Galing kay wala lang gid mahatagan bala sang ginatawag naton nga legal or professional nga standing sa aton diri sa Pilipinas. Sa Malaysia, iya kag sa Indonesia, professionalized na ang translation. Kaya we have what we call this translation bureau. So ang tanan nga mga nagasulod sa Malaysia kag sa Indonesia, sa edukasyon man na siya o kon sa kanilang mass media, gina-translate ina into bahasa, hindi pwede ina siya magamit na wala sang bahasa translation. So kung dito ka sa Malaysia, matanaw ka for example sang pelikula sa sinihan, may subtitle inang tanan nga pelikula English na siya o kung Tagalog, mga pelikula may subtitle na siya sa bahasa. Kaya they have their Bureau of Translation. Muna nga nagproponer kami sa National Commission for Culture and the Arts nga kung ma-elevate na ang NCCA into Department of Culture, so we will have our Bureau of Translation dira para nga matagan man sa legal nga papel ang translation naton sa Pilipinas. Kay ang nagaobra sang translation, so kung for example sa Department of Health, tama ako project ang ginobra dira sa DOH ng translation. Sang sini nga pandemic, ang ginobra namon, gina-translate namon ini ang mga terms sang COVID-19. So, ang DOH Metro Manila nag-send ina sa akon sa mga portfolios, sa mga ilang mga pamphlets in English. So, gina-translate ko ina sa Filipino kag sa Hiligaynon, kag ginabalik sa ila, kag amo nang ginabasa sa gina-publish sa DOH Bulletin. So, sa subong nga nagapractice ang translation, ang Department of Trade and Industry, under sa kay Secretary Ramon Lopez, nag-sign siya sa Department Order 19-09 sang 2019 nga naga-mandate nga i-translate ang tanan nga signages, billboard, advertisement, brochures, flyers, notices, advisories, labels, price tags, menu, receipt, and other business marketing materials to English and or Filipino.
Kaya ang mga produkto balaan nga nagasulod sa aton sa Pilipinas, halin na siya sa China, halin sa Europe, halin diri man sa katupad naton sa Asia, nga ang ila sa may mga product literature nga ginatawag is in their native language. Di paano ka nakromabalaan pero kung ang baterya nga ginagamit made in China, puro iminsik, kakabalo kung hindi siya original nga battery. Oh, kung hindi siya expired na. External or for internal use? Yes. Oh. Do mo gisi na so, problema. kinahanglan gidiya ang translation. So gani nga nagapasalamat makami kay Senator Robin Padilla nga iya nga naobra man ini nga maging legal ang field of translation sa aton diri sa Pilipinas. So, ang Philippine National Police ga-translate mo na sila kang Miranda rights pala naton. Yes. Kung dakpon ikaw. May 4 na siya ka-translation in different Philippine languages. So, ara dirang hiligay noon may Cebuano, ina may Ilocano, kag may Tagalog. Ang Tagalog, iba na siya sa Filipino, ha? Klarohon ta. Yes. Ang Tagalog, hindi Filipino. So, kung magsiling ka nga ginatudlo sa eskwelahan sa maestra, salumpuit Tagalog, sa laina. Ang salumpuit is not Tagalog term for your chair or your bangko. Kaya ang salumpuit iya, kuan ina siya, ginatawag ina siya nga connectable concept ina siya. Gintunan ina siya ni Engineer Gonzalo del Rosario sa Araneta University Foundation sa 1960s. So siya na nag-imbento sa mga salumpuit. Kaya ang salumpuit functionable ina siya, botang balon, duha ka concept imo ginupod, duha ka word ginupod mo para ka makabuo sang isa ka bag-o nga konsepto, which is salo plus puwet. So ang function sang siya nagasalo sang imo nga puwet o kung imo nga buli, kung ikaw magpungko, that's why ginatawag niya nga salong puwet. Okay. In connectable concept. So hindi na siya Tagalog. Okay. So mo to kagapon, balang naga-monitor kay kagapon kin munuhan mo ako nga bumbutsa, hindi na sa lumpet ang Tagalog sang Tagalog terms sang chair, no? Kunti amo to kanina mentionar nimo. But sa bahin sang edukasyon, Professor, ano ka importante ang mambal naton ining translation? Kiti kunang ginalantaw lang diri karon ni Senator Robin Padilla is para maintindihan ang layi, maintindihan ang court order, pero sa bahin sa edukasyon kay ano gidya ka importante ining translation, Professor Ramirez, sir? Sa bahin sa edukasyon, importante gid ang translation tungod sa mandate sa ato na constitution. Yang constitution nato 1957 naga-mandate ina siya nga ang aton national language is Filipino, kag ang aton nga official language is English and Filipino. So botang balon nga kung magtudlo kita, pwede naton gamiton ang English, pwede naton gamiton ang Filipino. That's why dira nagasulod ang translation. So sang early 1990s, ang UP may project na ina siya iyang ang tanan nga mga subject nga budlay itudlo sa Filipino. Ginobrahan na siya libro in Filipino. Just like ang math, ang science, ang biology, ang physics, ang chemistry, ang tanan nga branches sa mathematics, may Filipino na siya nga libro. Kaging test inaalin sa Luzon sa Mindanao. Kaya ang sa Iloilo diri sang 1993, kung hindi ako magsala, ako sina ang in charge sang testing sang libro nga ina, gin-test na sa Iloilo National High School kag sa Iloilo City National High School sa Molo. So ang mga nagsulat sina amon nga mga faculty sa UP kag upod man ang mga teachers nga mga critic halin sa Iloilo National High School kag sa Iloilo City National High School diri sa Visayas nga nag-improve sang amon nga libro nga ina ginobra into Filipino. Ang mga budlay lang subject itudlo nga ina sa Filipino naobrahan na iya sang libro sa UP. Kay balaan mo sang early 1970s ang math iya sa UP dili man ginatudlo ni na sa Filipino. So hindi na niya bago sa amon ang Filipino. Hindi man sila budayan nga idagdag ang isa or mga mo sini nga mga Filipino term, Professor Ramirez? Hindi man, kay ang process balaan sang pagtudlo, hindi siling nga gina-translate naton ang tanan nga term. So ang technical terms should remain as technical. So kung magtudlo ka sang math, hindi ka magsiling ang isa dugangan sang isa equals 2. So pareho man lang na sa gyapon sa pagtudlo nga daw natural kang magtudlo sa math nga 1 plus 1 equals 2. So ang iban nga terms nga hindi mo dapat i-translate into
a common language nato ng Siligaynon nga wala gid siya equivalent, it should remain in English term kay that is technical terms sa technical language sang mathematics. Kagabisan sa mga wordings lang, Professor, kay may ara iya sa mga tinaga nga Hiligaynon, wala sa nga English translation, may English word man nga wala sang direkta gid bala nga Hiligaynon or even Tagalog translation sini. So nagabase lang kita sa kung synonymous siya sa amo sini nga tinaga, kag kung may ara dito sa nga translation do dito na lang kita iya nagasunod sa mga tinaga, Professor, sa kinaandan nga translation. Yes. Kag may ara kita nga layi nga gin permahan ina ni former President Corazon Aquino sang August 25, 1988. May ara kita Executive Order 335 nga nagamando sa tanan nga instrumentalidad sang gobyerno nga ang tanan nga mga letterhead, ngalan sang opisina, ngalan sang ilang nga mga departamento i-translate sa Filipino. That's why nga kung magkadto ikaw sa dalag ko ng opisina sang gobyerno sa Manila, diri sa Iloilo gina-monitor kay ina kag na-report before sa National Commission for Culture and the Arts kay wala ginakuya kita diri sa Iloilo nga mga department sang aton nga gobyerno nga may Filipino translation. So violation ina sang Executive Order 335. Kay ang Executive Order 335 nagasiling ina siya nga all departments and instrumentalities of the government should take steps towards propagation and development of Filipino. That's why nga ginamando ang translation sang ngalan. So magsiling ka nga Office of the President of the Republic of the Philippines, may translation ina siya nga opisina o tanggapan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So pareho sa amon sa UP, so gina-approve na yan sang Board of Regents nga when you use English or Filipino, the name of the University of the Philippines, kung daglat man siya or acronym, it should remain as UP. That's why we are not using Pamantasan ng Pilipinas, we are using Universidad ng Pilipinas, kay kung shortcut UP man sa gyapon, so hindi pwede nga PP. Kay kung karo ko PP na kun Pamantasan ng Pilipinas, naguba ang amon karon nga acronym nga UP. So it should remain as UP, both English and Filipino. That's why gin-approve sa Board of Regents namon ina ang official translation sa University of the Philippines is Universidad ng Pilipinas. All right. Now, Professor, sa mga naghahambal naman yan, ipa-translate nyo lang na kay hindi ka mo ya kay hindi English bilang isa ka translator. Ano ang imo sining reaction sila dira, Professor Ramirez? Malipay gid ako sinako ipa-translate sa akon, ang translation niya sa akon profession economic na way kwarta ina siya. Kabalo ko bilang rates ng translation subong. Ang rates ng translation subong kung foreign document, kinasukot namon ina siya sang 15 to 35 pesos per word. Wow. Ti kung mga pila ka pages na, ti medyo dako-dako man eh. Obra ko official translation sa mga projects ang German Technical Education Agency nga ginapasalo diri sa Pilipinas. So ginaobra ko ng translation niya into Hiligaynon and Filipino. For example, ang Family Planning Code of the Philippines, so may translation ina kodigo ng pamilya ng Pilipinas, kinobra ko ina in Filipino in Hiligaynon. Tapos ang Manual for Health Workers, Manual for Barangay Health Workers, kinobra ko man ina sa Department of Health and GTC, ginbayran ako sina sa GTC. So ginasukot namon ina siya per word. So ang manual subong isa ka manual ko i-translate man siya, ang iya sina nga rate is 40,000. Kung mga libro i-translate 80,000 ina per book ang ginabayad sa amon honoraria lang na. So butang balon nga ma-execute sila sa amon sa Memorandum of Understanding para nga honorarium la ibayad mas probara to kumpara sa sakto namon sila per page o per word. Okay. So amon na ya ang professionalized na field of translation naton sa Pilipinas. So sa aton nga mga abogado, eksakto inang ginambal ni Attorney Palomado kahapon. So kung nabudlayan kamo, pangayo lang sa UP, kaya taga namon kamo may kopya kami sang mga libro ninyo sa law nga naka-Filipino na. So for example, ang Republic Act 9710, Magna Carta for the Women. So may translation, may book na in Filipino, Magna Carta ng Kababaihan. Ari, may kopya ko sila. Yes.
Alright. Pero namin ko professor, sa mga naghahambal bala nga ti ginapa-translate lang na ang mga English term kay hindi sila kay chindi sang English, that is why nga ti ginatingwaan gid nga ipa-translate ina. Anong imo comment diri sir? Importante gid man ina siya kay dapat kung ano ang ginakahulugan sa English dapat maintindihan naton sa aton nga lingwahe. It's either Filipino may na or Hiligaynon. Kay for example, balang West Visayas State University College of Medicine nila kag ang West Visayas State University Medical Center sa ilang Department of Obstetrics nila sa OB department. So kung may magpa-opera abidira, kung may tabso, so ang informed consent form sang pasyente nga nakasulat sa English, ginahatag nila ina sa akon para i-translate into Hiligaynon before permahan sa pasyente. Kaya ginapatahag nila sa pasyente kung anong kuhaon, maparti sa iyalawas, hindi lang nga mahiwa-hiwa kada ka magulot. Yes. Diretso. So ang Iloilo doktor sa ospital, ginaobrama na nila kay damo dira dokumento nga patient consent form kung mag-operabla sila kag kung mag proseso sa ilang mga medical practices sa ilang pasyente. Ginapa-translate ina sa amon para nga maintindihan sa pasyente ano gid bala ang iya sakit. Ano gid bala ang kuhaon nga parte sa iya lawas. Para nga legally maintindihan niya. Kay karon kung hindi niya na maintindihan pero kung napatay ang pasyente wala ka sang sukton sina. Kaya nagapirma ikaw sang consent form. Okay. So na-enlighten gid kami diri no kag particularly ang aton sini nga mga listeners and viewers karon sa aton sini nga discussion. Hopefully sa sunod sini nga mga mga issues and the discussions concerning nga masarangan ni Professor Mangin Kaupod initially what naton. Professor Ramirez sir, thank you so much for your time. Madamo nga salamat. Dako nga bulig ini karon naton nga pagdiskusyon may kantanan sa translation. Thank you gid Bombutcham kag sa aton nga mga tagapagmati. May problema ka man sa translation, so kontakan niyo lang ako kay buligan ko mo. No problem. All right. Once again, good afternoon sir. God bless. Thank you and God bless. All right, derivavit si Professor Jose Julie Ramirez. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Sa konstitusyon nakapagkit dira sa 1987 Constitution, no? Nga Filipino is the country's national language. This constitution shall be promulgated in Filipino and English and shall be translated into major regional languages. Pwede man gani ma-translate sa Arabic kay sa Spanish. Sandig diri iya sa 1987 Constitution. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Ang perception naton nga ginapa-translate la na kay man hindi kay insindi sang English. Tibilang kita iya mga Pilipino nagakadapat nga ang tanan sini nga bagay kinamatarong naton nga maintindihan. But silingon, right naton nga maintindihan ini. Just like sa mga layi, no? Kag ginapractice man ini sa medical field. Kasubong na gid lamang sa mga ginpathag diri ni Professor Ramirez nga tikon sa mga operasyon na ang consent gina-translate ina sa Hiligaynon para iya nga sarang kag lubos nga maintindihan sa mga pasyente. We've been doing this for so long a time o galing kiti amo na bala ang ginatawag sini iya nga translation na profession, no? Or ang mga translator naton nga ti nagtuon sini wala lang gid iya ma-professionalize. Kag siguro ti ginalantaw man iya karon iya nga with this act nga ginaduso ni Senator Robin Padilla, matagan man sa nagakigo siniya nga importansya ang translation profession. Could you imagine ang bal ni Professor Ramirez? Hamako ni mo banwa ang per word pila to 15 to 35 pesos. Kun mga manwa kung libro nagakos ang 40 to 80,000 sa aton sinimatag palamati. Pero ang punto gid sina diri iya sa aton sini nga mga kabombo kag nakita man naton abi iya sa punto ni Senator Robin Hood Padilla
nga ang purpose sina diri is para iya nga maintindihan. No? Kag mangin patas. Kumbaga pati saton sini iya nga mga kabumbo para naging lamang iya nga mapabakod pagidi. Saton sini nga mga kabumbo ang paggamit sang aton iya nga kaugalingon sini nga lingwahe. Tikon si Professor Ramirez magani siya, yes, nagatudlo kami sang Filipino amon sini nga ginagamit sa pagtudlo dire sa mga subjects, but kung may international communication, ti English naman ang amon sini nga ginagamit. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kay ti ang komisyon sa wikang Filipino, no? Ang tinutuyo sinadri nila nga ining pag-translate karon sa official translation in Filipino kag iban sining mga regional languages. Makabulig ini sa pag-minimize sang misinterpretation sa aton sining mga kabumbo. Para nga mahangpan sang lubusan, maintindihan kag samahin karon iya sang edukasyon, dako man ini nga bagay. Ti ang iban sini nga pungsod gani may ara sila sa Bureau of Translation. Sa aton sini iya nga mga kabumbo, ti kita diri ara ini karon sa bahin sang National Commission for Culture and the Arts. Ti importante man ini para sa aton iya nga mga Pilipino nga magamit gid naton ang kaugalingon sini naton iya nga lingwahe. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. 26 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, insidente na tabo sang nagligad sini may nadlaw, ginbiktima sang Saipon Gang. Ang modus nila tupara ng imo sini nga salakyan kag pasuyupan ng imo sini iyang gatong fuel, gasolina man ina or krudo. Ining insidente dito sa may Pandak Pavia at ikrudo ni kay tino delivery truck ini. Nakuhaan sang closed circuit television sang tag-iya mismo. Ibalo naton anong nasambit sini karon iyang nag-transpire pagid sang kagahon nga kun sa diin gintuparan sa isa ka sports utility vehicle nga amo man ning sports utility vehicle ginagamit sang grupo diri nga ginpangdakop iya sa syudad sa Iloilo didto sa may Pandak Pavia. Kag ang natabo kagapon to sa Pavia man nga natumba to ang ulo sang crane, sang boom crane. Kung tani nalikawan to kung gintuman lang ang mga gin-stipulate nga mga precautionary measures during sang operation or pagpatigayon sang works dira sa nasambit sini karon iya nga proyekto. Balikan naton ini matapos sa bila ka importante nga mga panumdum oras. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina,
renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok. Iloilo Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa, balik tirik sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining ang pagpangalagad para nga mapalinton ang mga pumuluyo sang banwa sang Pavia kag mabisuhan man ang iban sining mga nagapanag-iya sang salakyan. Ginpakigbahin ini sang isa sa mga nabiktima sining damlagid lamang ang natabo sa iya sining salakyan nga nakapark sa kilid lamang sang ila sining puluyan. Hibalo na to ng dugang sining mga impormasyon sa aton sining linya sa sining matinion si Ma'am Tiffany Hubines. Ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Yes. Ma'am, pwede mo kami masugiran kung anong natabo sa sining insidente nga pag-saipon karon sang gatong sa imo sining salakyan? Okay. Bali, ang nabalaan ko siya sang Saturday morning, 7:30 AM na sang manuglakat kami. Tapos, inug-start ko ang salakyan since gin-full tank ko siya sang Friday. Pag start ko sang salakyan, do may kapanimaho bala nga kroto. Tapos, pag start ko, natingala ko nga empty na. Kay do ka tilingala, bala nga kagapon lang ko nagpagasolina dayon na empty na siya. Pagka-check ko dayon sang lockman, ang ginabutangan bala sang ang ginabutangan sang kumputangan sa gasolina. Oo, krudo, ginatugungan. Pero sa dalo mayara gali bala sang do bolt. Ang bolt dayon do may inagyan siya bala sang dugin lubag siya since wala pa siya na open ahalin sang una. Ang rubber tapos gatulo-tulo na siya dayon kag do medyo may ara pa bala nga amo to gali nga gapanimaho krudo kay ang iban bala guro na wasi sa dalan. Ining ginapakita namon subong man sa ma'am sa Facebook live namon. Amo ni siya ang insidente nga natukiban ninyo sa gin-review ninyong CCTV camera. Bali ang puti ni siya nga salakyan, ano ni siya ma'am? Travis, Isuzu Travis. Bali ginagamit yun ni siya for delivery, service? For delivery. Kag namon sa mga tao namon ginakargahan namon sa ila.
Bali nakapark na siya sa tubang sang balay namon. Kay gina-construct pa ang gate namon. So dira ko siya na park kay ka-extend kami sang parkingan bala. So ang amo na natingala ko dayon nga na empty siya. So na timing man nga ang amon bala nga tupad balay may ara na CCTV. So try namon playback natabo siya gali ang incident 2:39 AM. Nagagi si Montero Sport. Aga Sabado namin ko Sagado. Oo, Sabado sa kaagahon 2:39 AM. Ang specific ni nga area ang area na diri ma'am din gani ni ano ni siya nga lugar? Sa Felix Goriseta Avenue, Provincial Road gina siya sir. Tapos that time nagaandar pa ng street lights sang amo to nga time. Tapos amo na tumandokit kami dira tanan. Alright. Ubos-ubos gid ma'am ang gatong sang salakyan nyo? Oo, ginubos siya gid. Ang balik-balikan ko to ang ano bala, ang namin mo kagina nga nagatulo pa, may signs nga ginutod siya or anong nakita nimo? Fortunately, wala siya ginutod. Ang ginubra is daw nalustred lang bala siya sir, ginlubagan nila. May mga gamit gid sila guro, tapos ang rubber wala na dito. So galik siya gyapon. Sige ang leak sang grodo nga do padalianay lang gid kay nobra nila in 12 minutes. Okay. Buti ka dasig lang gid eh. Oo, dasig-dasig lang. Alright. Pagkatapos sining insidente, nagpalabot bala kamo sa inyo concern sa aton sa mga kapulisan dira sa Pavia PNP? Wala pa, pero pero naka-report na kami. Ang napapalo naman namon to sa ila. Pero right after sa incident wala pa namon napapalo kay gusto ko makita gid pala ang sa CCTV footage. Dayon ginpost siya namon, ginpost siya sang sister ko sa Facebook para at least mapa-aware pala ang mga kasimanwaman bala namon sa Pavia. Hindi lang sa Pavia kag sa palibot sa bilog man. Oo. Kay sa sadtong mga nagliligad sini nga mga binulan, Ma'am Tiffany, may mga grupo man sini nga nagapang-amuni pero sa mga parking hospitals, sa hospital kag parking spaces. Sa mga malls, no? Pero nadakpan na to sila. Hindi man gid ko kahambal exactly nga do the same unit ni, pero amo man na SUV man ang ginagamit sini nila. Liko ba kung nagbalik naman sila balaw, palinton lang. Mga pila, anong epekto sini sa inyo ma'am sa amo sadto iyang adlaw? May mga delivery kamo? Anong nang inepekto sini kay why nagandar ang inyo sini nga salakyan? Oo. Syempre, i-hassle siya. Kay syempre, amo na gani, nagpa-full tank ko sang hapon, sang Friday, para pagkaaga, bala tayo yun na lang kami. So, nag-ko siya delay. Kag amo lang na, thankful lang man ko gyapon, kay amo lang to balang bala ang ginubra. Wala na bala sang iban, pang-ubra, pagid bala. Pila ni ang full tank sang Travis, Ma'am Tiffany? Mga lapit-lapit siya sir 4,000. Kamahal nga daan sang krudo pasubong. May rollback yun man pero piso lang to. Sus Maria ka visit. Anyway, napalabot sa saan nyo lang gipalabot sa pulis ma'am? Kagapon. All right. Okay, mayo man nga ma-alerto man sining aton sino mga kapulisan. Anyway, thank you so much Ma'am Tiffany Hubines for giving us time here sa Bombo Radio. Mayong hapon sa imo, ma'am. Sige. Thank you, Bombo Cham. Okay. Alright. There you have it, si Ma'am Tiffany Hubines, tag-iyasang delivery truck nga niyo. Sa aton sini nga mga kabombo, makon mo 4,000 plus, Bernes gintughong mo, full tank, kay ti para iya nga pagsapado, bisan Sabado sini, duro diretso na mga transaksyon kay ginagamit ini as service and at the same time delivery man sa ila sini iyang negosyo. Tinakibot ya si Ma'am Tiffany nga pag-start ya sa salakyan nag-ubo-ubo kag nagapanimaho sang krudo. Kay galigin tursi na to ang iya sining fuel line. Kag sa sunod sang 12 minutos, no? Ginubos gini nila ya. Tin-identify sang biktima nga sports utility vehicle, color black, kag ini Montero Sport. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tibaloon man na nato na.
sa aton sini nga mga kabombo kung ano ang plastada sini with pavia PNP. Di ini pamagi man ini naton sa pagbulig naton sa mga kabombo nga may mga salakyan. It so happen nga may ginapahimo dira sila sa ila sini nga balay amo na nga sagwa anay nila gin park. Yang ining ila sila nga salakyan pero sa mga kabombo naton dira nga wala sang parking space kag sa kilid dalan. Kag ang ano naman way kitak balo ba si kung subong naga-amat-amat na di sila pang ano dira pang sightseeing, no? Bo sightseeing. Ining pag ginapang identify na nila kung din nga mga salakyan ang ila siniyang pasuyupan. No, maluoy ka mo hindi lang sa pula ha. No? Na ulcer na nakadaan, pasuyupan yung gina. Lagtok na nabili ka ron. 40 minutos na nakaligad sini sa takna nga launa pero ti hamakon mo na nga huol nga natuga iya, no? Sa kay Ma'am Tiffany Hubines kag sa iya sining negosyo pero ti mayo-mayo na lang ni kuno kay Wyman sang guba sa salakyan na. Do na lustred lang kunong bolts sang fuel line. Sa aton sinimatag palamati ti ara man dira si Police Major Rolando Aranyo kag napalabot naman ni sa ila sining nga talatapan gapati kita nga tutukan man isang pavia PNP. 40 minutos na nakaligad sa takna sa oras sining launa. Hindi kita nay magabulag sa banwasang pavia kay kagapon. May insidente man sini iya nga natabo nga kung sa diin natumba ang lawas sini, no? Ang part sang crane boom. Ang iya sining main crane head amo ni ang nagtupa to sa likod sang pick-up truck sang isa man iya kanegosyante. Ti ang una sini naton nga pamangkot sang nakita naton ng insidente nga natabo ini. Ti siyempre mayara man sa kapaltahan sa bahin iya sang crane basi kun way mayo ma inspeksyon ang ila sini nga crane ang pag-function sa ila sini nga crane hindi makadala sa girder or whatsoever sa bahin niya sa salabton sang kontraktor karon nga nagapatigayon dira sa construction. But another question is nga nakalabay didto ang salakyan kag hindi lang isa ka bilog kun mamba kabi kay nakalusot mo pero duwa sila. Sa aton sini nga pag-insindi banwa nga pananglitan gani may operation sang heavy equipment dapat full closure ginadira. Mamangkot kita sa chairman sang Committee on Transportation kung may mga precautionary measures pa man bala nga gin patigayon sinadira before pa man nagumpisa ang construction sining flyover sa may banwa sang pavia sa may Aganan area particularmente. Sa linya naton si Sangguniang Bayan member Pete Trimanias, ang Committee Chairman on Transportation sa banwa iya sang pavia. SB Pete Trimanias, sir, si Bombo Cham. Good afternoon, live ikaw subong. Makita man ikaw sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, sa YouTube channel mabatian ka man sa 837 kHz. Once again, welcome sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon, good Bombo Cham. Good afternoon sa mga tagpalamati sa mga programa. Kag sa aton yung mga kasimanwa subong nga nagapamati may dayad din hapon sa aton tanan. Alright, SB Pit, do hindi gid maayo sining balita karon ang aton man sining pag-istoryan bangod sa insidente nga natabo kagapon dila sa may area sang Aganan nga kung saan ongoing dila ang construction sang Aganan flyover, no? Sir Pit, in terms sang mga precautionary measures before pa man sang pag-umpisa sining construction and even during, may mga lihok na bala or may mga pagsulundan nga gin implement dira sa part abisa nga Committee on Transportation, may mga nabalay man ikaw nga mga resolution foreclosure abi SB Trimania, sir? Actually, Bombo Cham, subong gina-check nato ng aton nga mga committee reports nga gin-render no as early as February 2020 patawag kita sang Sinapol upod nadumduman ko pa si Engineer Fruto. At that time he was there kag iban pa nga mga personalidad sang DPWH kag sang amon nga Pavia Traffic Management Office kaya that time ginpamangkot nato ng status sang flyover construction. Actually ang ato nga meeting Bombo Cham antes pa lang pagkasugodan ng pag-construct sang sina nga flyover. Actually ginpamangkot nato gin-suggest naton sa DPWH nga
tani may ara kita nga Construction and Traffic Management Council nga ipag-organize para at least maplano nato ng mga construction, safety and traffic management concerns. And nag-agree actually si Engineer Fruto at that time nga ang dapat gidman nga may council no para at least ma-monitoring construction, ang progress ang sining construction kag ang traffic man kag safety sang tanan nga nagaagi dira. Ginsundan actually madam may katatlo kami mag-meeting sini and we've discussed ang safety no sa aton nga mga pumuluyo sa mga nagaagi dira. Kag we also suggested some traffic flow dira nga pag-consider. Kag isa pa to Bombo Cham nga gin-identify man nato ng mga nagkalain-lain nga mga alternate routes nga kung sa dion nga may ara balang nga mga ginaobra sila labi na gid nga ti do maka inang bilang delikado sa mga salakyan nga i-reroute lang anay para at least hindi man masablag ang obra sang contractor as well as mapatihanan man ang mga nagaagi dira sa sina nga construction site Bombo Cham. Sa imo sini hibaluan SBP nga nakalabay pa to kagapon ang salakyan, ang pick-up kag ang subong man ang isa ka sedan nga kung sa diinti nadalahig pa tong isa buka man to iya sini nga likod yung windshield SB. Yes, actually no, ang isa to katagiyas ang auto parente pa namo ni Mayor Luigi. Actually Bombo Cham no sang aga pa lang nakita naton nga naga-operate na ang crane kag ginapasugtan man nga mag-agi ang mga salakyan coming from the central towns going to the city. Ang mga salakyan nang halin sa city pakadto sa central town ginapaditour lang dito pakadto sa poblasyon. So amo na ang gendela or gendirect nga traffic o kung gin-agree nga traffic flow sang aton nga Pavia Traffic Management Office Bombo Cham. Okay, so nakaagi pa to sila gali Sir Pit urbot silingon nga pwede pa damag yan apisar nga tinag-operate na ni mga heavy equipment. Yeah, personally ako nakaagi ako kahapon sa ngaga. Kag actually gintawgan ako gani sang akon man nga kaupod nga si SBG Sinkumban. Nga ti SBP tani way na disembiga lagi no. Well actually amo to nga ti ginatugyan naton sa aton Pavia Traffic Management Office nga tani it's about time nga we really have to consider nga ti kung may ginaobra nga pero sina actually Bombo Cham no dira pa lang kita sa may bridge na yon pero kung magkadto na kita dito sa may intersection kitid to damo pamalay damo pumuluyo dapat i-consider ang mga moving forward mga plans nga mapoteran ang tanan. So amo to nga ti-activate naton ang gin-identify nga mga alternate routes ang DPWH para at least ma-consider Manila nga ang safety sang tanan kag even man sa mga sa golobra sa construction site Bombo Cham. With this incident karon SBP anong imo sining plano nga paghimuon in aid of legislation abi para nga may mga pagsulundan dira nga ti kung makabig naton nga hazard ina sa mga motorista dira may iga-implementar kita dayon nga mga pagsulundan SB. Yes, Bombo Cham no. We are planning to call for a meeting upod ang aton nga chairperson sa Committee on Infrastructure si SB Boboy Bilasa next week no para at least amon maistoryahan, amon balikan ang mga agreements namon before with DPWH involved naman namon ang Pavia Traffic Management Office kag ibang nga stakeholders para at least again to mabalikan we will revisit sa mga agreements before kag we will plan sang mga safety measures pagid para at least maiwasan na nato ng ining insidente nga natabo kahapon Bombo Cham. Pero balik-balikan ko lang gamay SB before pa man iya sang construction dira may ara na nga daan sa mga plano in order nga malikawan nato ng mga hazard o risgo man nga matuga pananglitan magumpisa na ang construction. Bombo Cham, actually as early as February of 2020, nagpatawag kita ang Committee on Transportation ang nag-initiate sang sining pagsapol upod ang DPWH para at least kami gusto natin mapasigurado nga safety man ang aton mga pumuluyo as well as gusto man natin mahibaluan kung ano mga kina-identify nila nga mga alternate routes para at least we can also plan out kung ano ang madali nga maagyan, safe nga lagyan sa aton nga mga kasimanwa sa Pavia, Bombo Cham.
Yes, Okay. may mga agreements kita in the past nga may suggestion kita nga deal ma-organize kita sa traffic management council para at least may istoryahan not just the traffic but ang construction, ang progress sa construction, ang safety as well sang project Bombo Champ. May idea ka, SB, kung may mga insurance man na dira. For example, sino karon tong mabayad sa nadisgrasya to, napiktuhan ang mga motorista dira, SB? I have to be honest, Bombo Champ, no, I kita idea. But for sure, sabton man na sang contractor, kay ang ilang man na negligence or ina man na ang aksidente ti dulot to sang ilang crane. But I do believe nga ti buligan ni ang mga nabiktima, ang ilang salakyan na damage, but somehow Bombo Champ, no, we are thankful to God nga ti damage to property lang na spare ang kabuhi sang mga kapanagiyas ang sining vehicles. All right, sige. With this information kag sa time as always, SB Pit, thank you so much kag maayong hapon. God bless. Thank you so much, Bombo Champ. God bless and more power. Thank you. There you have it, si SB Pit Trimanyes, ang Committee Chairman on Transportation sa Sangguniang Bayan sa Banwa iya sang Pavia. Ginapangita ko rin kopya ko bala sang sulukton ko. Okay. Ano na, dumduman ko na. Okay na, Bombo Chris. Now, sa aton sininga nga mga kabumbo, kung as early as 2000 February, may mga ginbalay na nga daan nga mga safety measures in terms sa pagsugod abis ang construction, may mga ginpang lay down na nga mga rerouting scheme, so on and so forth, dapat na-maintain ini. Or shall I say, dapat gina-implementar ini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tida mo ang natingala, even gani si SB member Pit Trimanyes, nagambay mga dyan sa kaga, nakaagi pa kuto. Tapos nakabaton siya sa tawag sa kay SB Jisen Gumban, nga tisi niya, dapat way na nang ginapagyanda kay hazardos na. Kay may nag-operate nila nga heavy equipment. Sa aton sini mga kabumbo, may mabikon siling mo, pero plywood lang na kag mga brobratiha lang na pwede mo masagang-sagang, pero bisan pa gani. Sandigman sa pagpropamangkot naton, kag even before na-discuss na naman sinadiri, ang assurance or hindi man ko very particular gid sa mga construction terms, but tita rin sinang ginapasiguro mo gani bala nga safe ang palibot sa construction site. Daw mo sina? Ano ganing term sina? Namangkot ko iti Terence. Ha? Safety o ang nagapasiguro di ba safety officer. Kag sa every project na yan, dapat gid nga may safety officer kay dala na sa kontrata mo. Yung pinamangkutan ko gani gabi sin ko, di ba dala na sa kontrata ang safety officer lingko engineer? Yo, dala na. Siguti nga wa ito sang safety engineer nga nakita o asya ti basi kun lain ang safety. Oh. Di ba, Prijojo? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may mga pagsulundan man gani sa bahin niya sa nga traffic unit sa Banwa sang Pavia, wa isit nga ginpanugutan nyo pa nga makaagi dira. Nga naibaluan nyo naman nga may naga-operate kag ongoing na dirang operation sang heavy equipment. Sa aton siniya nga mga kabumbo, kag sa bahin man sang kontraktor, iwan yun pa siguro nga in good condition ang inyo siniya nga mga heavy equipment. Sa aton sini nga mga kabumbo, hibaloon naton kung ano ang salabton sining kontraktor nga International Builders Corporation kag sandig sa pagpamangkot subcontract ni kuno ang crane to. Namo sina. Diri na di mabunyagan guro si ang bago naton nga regional director. Si Engineer Neri Bueno. No? Engineer Neri Bueno, ma'am. Tagalog to
Sabi, nung una, akala ko taga Leyte to, pero may nagsabi sa akin, taga Baguio daw to. Oh? Engineer Niribuan, ma'am, Arde, kung nakikinig ka man sa ngayon, dito ka bibinyagan. Oh? Kahapon lang ito natabo na nautod yung ulo-ulo ng crane. And we are expecting na mag-iimbestigar kayo, ma'am. At kung may nakitaan kayo dyan na kasalanan ng train operator or ng kontraktor, dapat bigyan agad ng sanksyon. At sabahin naman ng pabiya, kita mo, nagtuloy-tuloy na yung Tagalog ko, basta maumpisahan ko, dayon-dayon na yan eh. At sabahin, kita mo, sabahin naman sang pabiya, local government unit, tilaban-laban sinito, nagabaling aso, manisumong si Mayor Luigi Grosita to, kay ang tagiya galisang sidan to nga slakyan, parinti yaman. Ti pero sa diin ayhan ang kapaltahan sina dito kung kita maglantaw ang una nga kwestiyonon ta tuhoy sa kapaltahan ti ang traffic division nga ginpasugtan pa nila nga magyan kay as early as February 2000 kung si SBP Trimanyes pa may mga gin-propose na dra kagin lay down nga mga traffic rerouting scheme. Tingawayad to ginpatuman. Sabay naman niya sang kontraktor, nag-operate lang ng mga heavy equipment nyo, way takbalo. Nga basi may mga loose thread na nga mga bolt kag nut or kung ano man nga bahin sa mga heavy equipment nyo nga hindi gali iya safe. Nga sarang nga makapatay mismo sa mga nagatrabaho da o kung sa operator man sang crane. Ti kadako nga proyekto ni gabilib si Senator Angara sila dre. Tapos lupay-pay ang crane nyo. Ay ano sistema man? Sa aton sini makabumbo. Kag ang permi lang MIA. No? MIA bala, MIA, Missing in Action. Ang safety officer. Kay tikon may safety officer inibanwa sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nalikawan kung tani ang amo sini iya nga insidente. Kay ti mientras tanto nga may hazard dira sa palibot sang construction site, hindi ginapagtugutan sang safety officer nga magpadayon dira ang trabaho. Kaya mo ina ang function sang safety officer mo to eliminate all hazard elements sa construction site. Sa aton sini nga mga kabumbo, inang hindi ka bala ma-headlines nga nangatsi ka lang. Pag pangatsi mo, napatay ka, kay gali sa tubang mo, nagalabaw ang utso nga lansang. Amo nang pinakahapos sini nga pag-describe naton sa trabaho sa safety officer. Ti dala ni saya sa bayad sa kontrata. Galing ting iban subong, no? Way tamang ginapatuto ni tanan sa IBC, pero may mga kontraktor nga kung sa diin gakos cutting sila bala para dako man ang hulab kag ginansya nila Ang ambaga ni sa engineer kagapon nga kilala ko, siling niya sa tanan sininoy nga kontrata may safety engineer ginadapat. Kag hindi na mag-umpisa ang trabaho sa isa kadlaw kung wise ang approval na gikan sa safety engineer. Okay, may mga toolbox meeting pa na sila. Tiko na mo ng sitwasyon nga nagpadayon laban-laban why safety officer na. Lingkuti, paano mo pa siguro ang safety? Ti kung basi kung lain-lain atong gin safety nila Ano bing gin safety nila kung wala safety officer? Di ba? Sa aton sini magkabumbo, may balita pa ko tani with Bumbo Sina Marisuelan. May kantanan sa sa tawag sing ani privilege speech ni Konsehal Rudolph Ganson. Pero dali lang gid may dasigon ko lang, jutay lang. Sa aton sin makabumbo, may kantana ni balan sa closure sang The Cave
The Cave Super Club and Music Hall. Bisan jutay lang abi, bombose, no? Ano-anong ginunod kaundan sang privilege speech ni City Councilor Rudolph Ganson. Kagayna sa ginpatigayon siniyang session sa controversial nga The Cave Super Club and Music Hall. Bombosina, sa report please kami. Yes, gintumo rin ni Iloilo City Councilor Rudolph Ganzon ang kahinay sa pagresponde sa katapos ng Philippine National Police sa mga reported nga kinagamo diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo. Ini kasunod man sa natabo nga closure sa isa ka bar sa may syudad, ining The Cave sa may Mandurriao, Iloilo City. So sunod diri kay Councilor doron, may malaki commerce sa business diri sa may Iloilo. Ang issue. Mamosye? Yes? Nag-utod-utod ikaw? Liwat abi ano to do nadula man ako nag-utod-utod ikaw anong summarize lang brief summary abi sang punto ni Kagawad Rudolph. Ang punto din ni Kagawad Rudolph Ganzon kay maduwala balagin aksyonan ang mga gin-report nga mga kinagamot sa mga bars. So, ang do ginasukot kadi ang kapulisan? Correct ko. Kay di ba gina-relieve si Station Commander sa Mandurriao, si Police Major Kenneth Gratones. So, amo nang ginalantaw niya nga kakulangan sa Philippine National Police sa pag-maintain sa peace and order sa Iloilo City, Bombosom. Alright, sige. Balik-balikan nato ng iban sina karon nga mga kabahin sina ang sa CCTV to jutay lang biyan to pa-istriktuhon kuno CCTV. Yes, dalaman kagigina sa mga gin-present ni Kagawad Ganzon ang pag-revisit sa CCTV ordinance mo siyang sponsor ni Kagawad Estantes ang 2013 kay do damo gid sang kinahanglan baguhon kag do damo ang wala nagasunod na sa pagpatapod sa CCTV. Revisit ang CCTV ordinance ano no ospitalaw? Ayun po, okay doon na balda mo, wala gagana. Sakto, bro. Grabe nga mga mayo-mayo kayo doon naka-learn ka na sa mong, no? Amo ni Balabong Bose, amo niyo, amo ni problema naton diri sa syudad sa Iloilo. Bisan sa Pabiato, mamanto problema nila kay ngaman. Why kita nagalantaw sang mga preventive measure, no? Hulaton tayanay nga maghurog paas or may matabo. Tapos maambal man kita, let us revisit, let us review. Revisit, hospital, review, may exam ka buwas. Klase mentalidad natin. Bombose, alang na konsimpo, no? Sugpunan natin sa iban sinamanu sa Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Thank you, Ged. Ini si Bombose na Marie Iswelan para sa Pamasang Radyo Pilipinas, kag consistent. Overall number 1 sa Iloilo ba sa radyo. Bumbo! Salamat kid Bombo Sina Marisuelan sa imo siniyang balita. Bantayan ang kaundan sina sa iban sinamanu sa Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isumobot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins
skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref. Maayong hapon gid. Sa inyo tanan mga kabombo, kumusta na kamo? Di na mga KLP lovers naton dira. Ani na ako, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program midweek Wednesday. Beautiful Wednesday. July 20, 2022. Daw parang kailan lang gid no, inabla nga may there are days. May kaagi man ka mga there are days nga hindi nyo luyag. Ang mga dates wala hindi nyo luyag nga mag-abot na kay di do may gina-dread ka mo how you wish nga ti tani hindi lang mo na nga date na no, tani malipas na or tani dugay pa. Pero ti whether you like it or not kinahanglan at tumangon gid no, nga adlaw kung may mga big tasks at hand. Well, anyway, we just have to be very courageous and we get our strength from the Lord, of course. Good afternoon again sa inyo dira. This is Tita Regine, kag-ari na kita sa pagdulong sa sininga palatuntunan kahapon lamang. And I hope ang inyong mga istorya dira nga ginapakaali-ali nyo gid, ginapakatago nyo pa ang mga nagkalatabo sa inyong nga kabuhi. Take them out, write them down already and share them. There is a KLP, i-email ninyo if you can do it or may somebody ka mo nga pwede nga malihog dira, apo or mga kabataan or kamo mismo if you know how to. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man sulaton niya sa gihapon, okay gid na no, padala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, this afternoon, mag-listen kita, no? Sa mga istorya nga all out, nga gin-share diri sa KLP. And when you talk about listening, listen ko no, at least as much as you talk. Because when you listen, damo ikaw sang ma-learn. When you talk, kung ano lang yung imong knowledge, then amo lang na, no? Gina-share mo, or amo lang na ang imong mag-gain. But when you listen, damo kagid sang mama-learn pa. Welcome mga kabombo. Here's our song para sa inyo. Kaupo din si Tita Regine from the Bombo Music Festival. Ari ang ambahanon from Eduardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne.
The dogs will be the horses with a prince and princess of her own. The shack will be a castle and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Someday when I am king, Eduardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Ha! Hintayin nyo lang. Yun eh, ang iba, di ba? May mga linya pala how, especially, no, kung natandog ang pride. Wow. Anyway, good afternoon again. 17 minutos na makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon. And here we go with our stories para sa inyo sa sininga hapon from Jesusa, sa Iloilo City. First story natin, and it says, Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga masuki isang KLP, kag sa imo man, Tita Regine. I hope you are in good condition upon reading my letter. Tita, nadumduman ko naman ang akong nga love life.
Year 1973, nga gusto ko man i-share sa imo program, kay nanamian man ako mag-recall sa akong nga life, especially during my high school days. Tita sang high school ako, nagka-BF ako. Hambal sa brother ko, nga hindi gid kami mag-BF, but wala gid ako namati. Kay ang BF ko tita, since elementary na ako, ang pangaluyag niya sa akon. Ginsabat ko siya. High school na ako. One time tita, nag-date kami sa movie. Nag-cut classes lang ko to. Upod ko man ang friend ko. Pagsigas ang suga tita, kita ko gid ang brother ko. Upod iya misis. Baw, maayo gani tita, kay nauna kami saka. Kung naulihi kami, kita gid kami ay abaw sa gid siguro. Mga maingon bala tita, ang amon mga utod. Kay, himo nila. Thinkers are doers. Di ba Tita Regine? So nagpunago na lang ako. Gintabunan ko guya ko para hindi ako makita. Pero wala man kami nagdugay. Kay Playboy man, ang first BF ko. Malapad man tuya mata. Ari di yan hindi ko nalang ipagbasahon ha. So ang second ko nga BF, tita, sang nag-course sponsor ako sa isa ka college, sa Rojas Capiz Colleges. College na ako, tita. Balan mo, hindi man ako gwapa, kurapa man ilong ko, pero hambal nila, ma-appeal ko no ako. Kag cute ko no ako. Kag dancer ako sa school. Perme, kuya ga-intra sa mga saot. Balik ta sa second BF ko, tita. One time, nakita ko siya sa sapatusan. Nag-made to order sila, tita, sa mga sapatos. Nakita ko siya, kagwapo sa iya. Ang face niya, daw si Albert Martinez. Magid man ni ma'am, Albert Martinez, gid man to. Hawak ko sa friend ko, ma-BF ko lang na ang tawo nga na, hindi na ko pagsapak sa inyo. Aba, kaya tiba lang ko tita, no? Nagambal ako sa do, kaya imposible nga ma-BF ko siya. Kaya hindi ko siya kilala. Kag alangan man, nga ako magpalapit sa iya, kagwapo, kay officer pa sa ROTC. Pero sa separate school siya, sa lain siya nga school, nag-eskwela. Ang iya bala tita picture, gina-display na sa movie art studio sa Rojas. Tuod. So balik ta tita, pag course sponsor ko, ang among shoes dito gin-order sa ilang nga shop. Kag mapati, kag sa indi tita. Siya gid ang nagsukat sang shoes ko. Do ginakilig ko tita. Pero wala, gid ko yan nagpahalata. Sa presentation ng sponsors, may kamera siya nga dala. Nag-attend siya tita, kay alumnus man siya gali, dira sa ina nga college. So pagka next year na tita, nag-turn over ako sa next nga course sponsor, dito na tita, dito na, kag nagpangaluyag siya sa akon. May nagapangaluyag man sa akon nga si Rafael. Adlaw-adlaw na siya, gakadto sa akon sa school, pero wala ako naluyag. Sang pagpangaluyag ni, tawagan na lang siya tita kay Kano, Tiyan mo na ang hayo iya. Why, nako nagpadugay tita, ginsabat ko siya dayon. To easy to get ako tita, no? Pero kadugay na hulat ko. Wala ako naging padugay tita. Hamba ko, tsansa ko na ini, kay base, maunahan pa ako sang iban. Joke lang. So happy ko katama, kay wala gito ako mag-expect nga mga luyag siya sa akon. Gani, for God, nothing is impossible. But, ang kalipay ko, nabayluhan sang kasakit, sa nahibaluan sang brother ko. Kaya mo tita, 3 kami sadto ang college, 1 lang ka boarding house, 2 kami ka girls, kag 1 boy. It so happened, tita, nga ang brother ko, kag ang BF ko, 1 ka school, kag mamonitor niya ang hulag sang BF ko, kag sikat sa ila school. Hambal sang utod ko, Playboy man na, imo BF, damo girls na galaga siya. Tinuhambalan ko man siya nga, ikaw gani, playboy man. Pero to syempre, nahadlok ako tita, basi dapalon niya ko bala. So, nag-ipos na lang ko. Kung gabi na ang klase ko tita, ginasugat ako sang boyfriend ko sa school. Bawa mo man nga sugat sang akon utod.
One time, tita, naglain kami sang dalan nga agyan. Ay, dito man sila nag-agi. Sang ulihi, natakan ako, Tita Regine. Nag-ayo ako sa mother ko, kasi ko ma-transfer na lang ko yung diri sa Iloilo. Kay nag-transfer man ang akon nga utod nga girl. Ti, naguntat ang amon nga relationship sa boyfriend ko. Kay matuod man ang ambal sang utod ko, nga may ginapangaluyagan man siya nga babae. Parehas pa kami ngalan sang girl, tita. Te, sandi rin ako sa Iloilo, I met another guy. Tita, to be continued sa next episode sang letter ko naman, kinagalalain na agi ko kay gamuro na ang mata ko. Kabay nga hindi ka makapoy sa pagbasa sa sulat ko, tita, labi na ang penmanship ko. Correction is under your care, hoping for your kind consideration. God bless you and your family. Respectfully yours, Jesusa, sang Iloilo City. And P.S. Never fall in love when you are lonely, but fall in love when you are ready. Nice, ha? Always pray to God nga hatagan ka sang right partner in life. Again, from Jesusa, sang Iloilo City. Jesusa, thank you sa imong nga letter about your love life, ang mga naagyan sang una, and nicely put gid ning imong butang. Never fall in love when you are lonely, but fall in love when you are ready. Kanino ang iban wala nagakasway lang. Kay kung kaisa ang ginambalan ni Nebla, you're just in love with love, ano. Damo na bala nga actually hindi maginaanga sila nga kay naluyag-luyag kagit sa tawo nga ina. Pero kay ti gusto mo lang no nga ti may experience man kay do in love kagid gani lang sa idea nga love daw mo na lang gid. Wow, grabe no, bantay sarado ang imo nga utod. Kag wala igid ka no, ginluatan ha until nga nagbuya ka sa lalaki nga to. Takes one to know one, di ba? It takes one to know. Siguro kilalang kilalagin siya sang imo nga brother. And knowing nga ti doon mo na ang iya nga biyahe. So, like kumbaga sa mga street language, abots. So, hindi siya luyag. That means nga, love kagid katama sa imo nga brother. Kag hindi niya gid ikaw luyag, no? Nga masakitan lang sa sina nga tawo. Kay ti kilala yan na. Although, siguro may idea man siya nga daw wala kagapati sa iya, mas kinapatihan mo ato nga tawo. Pero since nga daw, kumbaga nangin makulit na siya, no, sa inyo nga kabuhi, sa imo nga boyfriend, kaya hindi gid siya luyag sa sina nga lalaki, ti daw nangin way naman lang ato, no, tinakaan ikaw sa iya, sa sunod-sunod niya sa inyo, sa permi niya nga pagpanaway guro sa imo, tinakaan ka. Well, blessing in disguise, because you realize, na you found out later, no, it's not worth gid man gali, no, the love that you have given him, kay ti playboy gid man siya katama. And siyempre, plus the fact na kung hindi kayo para sa isa't isa, kung hindi ukol, hindi bubukol, and din mo nakita ang destiny mo diri sa syudad sang Iloilo. So, kumbaga, ang mga people nga ina, no, nga nagalabay sa aton nga kabuhi, kumbaga mga palaagyan lang ina. No matter how beautiful na sometimes ang aton nga relationship with somebody, like nagapangita kita sa aton nga mangin partner sa ulihi, may mga ara no nga nagaalabot sa aton, ga-question kita, do ka okay naman to nga naging kuha pa to nga naglainay pa kami, do ka ano man lang to, do ka nabaw man lang to sang rason nga ang nag-inaway kami, pero nag-part ways gid kami ya. They only to realize later kung ara na gid no ang para sa imo nga it's because of this gali, it's because of this guy nga kinahanglan madula to siya for this someone nga makasulod sa akon nga kabuhi. Oh, you see, you found your right partner in life. Anyway, thank you so much kids sa imo Jesusa for sharing with us another story sa sininga hapon. 28 minutos na mga kabombo, nakaligad ang tak na ang alas 2 sa hapon. We still have many stories para sa inyo. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Siling nila ang
panigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabulita. Kang magpadayon sa another story para sa inyo diri sa KLP, ariana yung mga importante nga kahiwatan diri sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Hulyo 24 de 2022. Sa sininang nga Sabado, Hulyo 23, balantayan ang concert at The Plaza. Ang inyo paborito nga pagtakop semana nga kalingawan sa musika. Magapasundayag ang banda nga Metro Forte kag bitbit nila ang masangkad nga linyada sang pop songs. Agud hatagan kita sang hindi makalipatan nga eksperyensya kag tinion sang paglingaw-lingaw sa pagtapos sang aton semana. Ang ini nga kilingawan mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa sininga kahiwatan na pulo ka mga pinasahi na Plazuela mugs ang ega raffle sa mga tagsakdag. Sa Hulyo 24, Domingo naman nga adlaw, bukas ang ganhaan sang Plazuela sa mga regular nga sumilimba kada Domingo alas 11 ining sa aga. Kag sa aton nga pagsimba, mga kabombo, magpangamuyo kita, nga kita nga mga Filipinos padayon nga magulikid sa isa kag isa, iliminigid sa sining mabudlay kag do hindi papiho nga sitwasyon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa mga busy people dira, sa mga busy naton nga mga kabombo, sige, recommend ko sa inyo ang Chow to Go drive-thru kiosks sang Plazuela di Iloilo. Budget conscious ka, limited gid ang oras nga magbakal sa imong nga food, kinalang dasigay, no? So dito ikaw sa Chow to Go drive-thru kiosks sa tubang sang Plazuela di Iloilo. Ang Chow to Go nagatanya gini sa barato nga pagkaon kag madasig galabuton. Chow to Go, makabakal ka sa pagkaon nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imo nga salakyan. Bisitahi ang mga Chow to Go kiosks sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue parking lot sa Plazuela di Iloilo. Damo ka choices, may mangganamit dira, may nang palang spice, oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, kag ang Ava Amelia Cafe.
For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. And now we're ready to give you ang next story nato nagika naman nini sa kay Aquarius sang Iloilo. Dear Tita Regine. Maayong adlaw sa imo tita kag sa imo mga listeners. Once again, this is Aquarius of Iloilo. Tita, may i-share naman ako sa imo regarding my family. Tita Reg, nabudlayan ako mag-go through sa akong healing because my family is insensitive of my condition. Nahambal ko sa imo tita before nga para magmayo ang akong pamatsyag, I need prayer. I need to pray. So muna, nahimo ko tita. Pero once balaga, pray ako tita, especially sa aga. Baw, didto manina sila maginahod. Kada wala lang kabalo, ngagapangadi ako. Nabudlayan ako tita maglabot sang presence ni Lord tungod sang noise sa sagwa. Ginahambalan ko man na sila tita apang ambot, da wala lang sila kabalo. Tapos tita nagaka-irritate pagid ako kung too much na bala nga talk nga daw wala man bala meaning. How? Ting akon abi Iloy, tama ka na, girl. I really hate noise, Tita Reg. Once my depression attacks, I need silence para bala makapangadi ako kag makapangayo ako bulig sa Ginoo to combat this illness. Abi mo tita, hindi ako kapugong sina. Ginapangakigan ko sila. Ambo tita, I know I cannot change them. Pero akon man lang tani, Tita Reg, intindihon Manila ang akon situation. Ba mo tita, kung gina-depress ako, maghahod din na sa akon tagipusoon. So, need ko maghipos, kag mag-discern, para makuha ina. So, kung may noise coming from outside, nabudlayan ako mag-conquer. Abi mo, Tita Reg, mas nagalala ang akon nga nabatsyag, mag-amusin na. Ginasingganan ko man na sila, apang to mga bungol. I did try to be patient to them. Pero tita, may mga beses nga hindi gid ako ka-hold sang akon nga temper. Hindi na ako mapuslan, mag-amusin na. Kay tulog lang na ubra ko, kay gusto ko mag-go out sa kagahod sa sulod ko. Tapos tita, ginanervyos pagid ako kung ang utod ko hubog perme mag-uli. Kay gapanggamo siya ya. Kung may masawayan, magpuli. Kagagamit pa sang pusil. Hayang mo tita, daw mabuang ako sa ila. Kung may kaduan lang ako nga iban, do kanami sila bayaan. Kung wala sila kwarta, damo ila kontra pagid. Hindi ko gid nagustuhan tita ang pagka-naggers ng mother ko. Kay hublas nga kamaturan ang ginasugid niya parte sa kabuhi sang iya kabataan sa mga tawo. Natakaan ako tita. Katakaan ko balaan kung damo iya nakabalo sang amon kabuhi. Nami itani inang kabuhi bala nga may privacy man. Kagunhambalan mo na nga ang asagi sugid sa iba ang kabuhi sang kabataan niya. Sabton ka nan iya nga wala mo kumay nasugid. Pero naaptukan mo na na. Tisiling ko gani, paano ka imo sini mag-ayo kung amo ni ka inconsiderate ang imo family? I know tita, damo man ako shortcomings, kagatinguha ako makayo ina. Anyway tita Reg, I just prayed for them that their mind will be enlightened someday. Thanks kid tita sa pagbasa mo sang akong nasulat ha. More power and God bless sa imo tita Reg. Truly yours, Aquarius, sang Iloilo. Aquarius, thank you again for
sending this another phase ang imong gina-go through, and I thank you, no, na you allowed us to know or see a glimpse of what's going on inside you kung gina-atake kagali isang imong depression, kung ano ang imong gina-go through. You said nga tuman gid kagahod inside you, and so that's why, no, nga you're seeking silence from outside kag ginadala mo sa pagpangamuyo. Well, I hope ang ini nga gin-share mo diri sa amon of what you are going through, inang kung ginaatake ka sa depression, gato feeling mo kagagahod-gahod gid inside you, kag gusto mo lang sang kalinungan. I hope nga na-relay mo man ina gid clearly sa imo nga mga ginikanan, especially sa imo nga mother. Nami gid na, no, that you are turning to prayer para nga kumbaga ara ka gid sa presensya sang Ginoo, and ma-attain mo gid ang silence nga imo nga luyag nga i-attain, ina bala nga naga-commune lang gid ikaw kay Lord, and you just want peace. That's why you want silence. But here's the thing, no, pwede man na, if you cannot get that after waking up in the morning, basi late ka man nga nag-wake up and nagagirina mo na, no, ang sunod sa panimalay, kay may kanya-kanyaman nga mga hilimuson, may kanya-kanyaman nga mga dapat nga himuon, and so do hindi na nila, no, madumduman naluyag mo gali isang kalinong sa ina nga mga tinion. Siguro pwede mo ma-change ang imo nga prayer time. Nami man na, no, kon early morning nga wala pa nakabulugtaw ang imo nga mga kaupdanan dira, and ara ka lang sa imo nga kwarto, and you are just in the silence, no, of your room, kag mas dira pwede man dulom or pwede man pasigahon mo ang suga, and you start praying. Pwede man may mga readings ikaw dira, pwede man, no, kadamo-damo bala, you can listen sa mga nice talks, mga inspirational nga mga makitaan mo dira sa YouTube. Or ako for my part, first thing in the morning upon waking up, I really pray. Kag may continuation pa na ang prayer ko. Kanami mo na, if you can find a place, no, where you can go out and just walk early in the morning, as you walk, dira ka magpangamuyo pagid, because kanami isang silence ang ginahatag sa imo, especially if you can find a place nga damo kahoy, puro green, tapos do kalaba lang sang imo nga laktan nga you're just by your own. May mga ara ka man, mga upod man, pero engrossed man na sila yan, no, sang ila man nga kaugalingon nga mga gina-think, or samtang nga naglakat sila, kung ano man na yan, no, ang ila da nga ginahimo. But ikaw, if you are just by your own, pwede man na, no, samtang nga naglakat ikaw, that's when you also start to pray. Kag kanami pa kay ti ang ambience, ang environment daw ka peaceful lang, especially kung mga trees ang imong mga makitaan, skies nga daw kanami lang, no, kalangitan, blue, though it adds to the peace that you are seeking. So ako every morning, every time that I walk, kung kaisa dira na ko na naga-rosary, dira mo ko na ako kaisa naga-pray, and at the same time dira mo ko na nagapamati sa mga inspirationals, no, sa cellphone lang ko gani na nagapamati, and so kadamo na naka-exercise ka na, and at the same time naka-pray ka na, kag damo na, no, sa imo nga na-absorb nga mga positives early in the morning. So why don't you try that? If ara ka sa inyong lugar, especially kung daw uma-uma, mas nami pagid na gani. Kag you need that exercise. Kanami, if you do that, two things ang imong mahimo. Naka-exercise ka na, and at the same time nakapangamuyo ka na, no, nga amugid na ang imong luyag nga himuon every morning, in the silence, in silence. Hina bala nga ikaw lang gid isa, kag kamo lang ni Lord ang naga-istoryahanay nga duha.
wala sang iban pa nga mga noise ikaw nga mabatian kung may ara man, no? Siguro pispis, hunisang pispis, or ang swishing sang mga dahon sang puno. It's so peaceful. It adds to the peacefulness, no? Nga imo nga luyag nga maating. So why don't you try that? But if you cannot find a place nga amo sina, and if mabal ka nga daw hindi mo feel ang amo sina, and there is no place like that sa inyo nga lugar, then talk to your mother, talk to your family, kag paintindihagid sila, no, nga amo lang na ang imo nga ginapangayo. Kung hindi ka go out sa morning nga ina, kung makita ka nila nga pangamuyo ka na, kung pwede lang nga makahipos-hipos man sila, tagaan ka man nila sang time nga respeto, no, sa imo nga ginahimo, sa imo nga pangamuyo, paintindihan sila, no, nga that is a very big help sa imo nga gina-go through subong. Kag hindi bala as family dapat sila ang imo nga support group, so they should be the first people nga dapat nga mag-intindi sa imo. So namia lang, I know they too have their own concerns for the day, and so that's why amo na gani nga siguro may mga sila man may gina-go through man na sila, who knows, basta financially or emotionally or anything, no, mga problema sa work, problema sa kabataan, daw mo na bala. So basta sila man, no, are also lost in their own thoughts, so you just need to remind them, and you can always tell them and remind them gently nga hindi nyo na kinahanglan nga mag-ilinaway, hindi nyo kinahanglan na mag-taasay pa sa inyong bosses. But you just try, no? Just be by your own. Hike ka da or lakat-lakat ka da, and pangamuyo ikaw. Samtang nga nagalakat-lakat ikaw. Pinabula ka na, migid sang feeling, and the feeling mo, si Lord lang ang imo nga kaistorya, and no one else. So, kamo lang gid nga duha ang nagka-commune. Diba? You just try that, alright? Thank you very much sa imo Aquarius, sa imo nga pag-share again diri sa KLP. 15 minutos bago magabot ang tak ng 3:00 sa hapon. Pwede pa kita isa ka story, may ara pa kitang igahatag sa inyo sa atong pagpanubalik diri sa kahapon lamang program. Magabili kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamiton naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuo. Hindi pwede nga wala siya sulat kada semana. So ari naman, another story from Lola Amparing sa Santa Barbara. My dearest Tita Regine, good afternoon everyone, all members of Bombo Radio, your audience, tanan kamo, maayong hapon gid, especially sa imo tita. Ang akon i-share sa imo karon nga hapon, parte sa akon experiences sang una nga tiyempo, nga bisan ano nga klase sang salakyan, ginadagat ako o seasick. Ang una nga inagihan ko sang first year teaching ko sa isa ka lugar nga almost 102 kilometers from the town nga akon ginatudloan up to the city of Iloilo. Kita basta hindi lang ako kapungko sa higad sang truck
Dayon ko suka-suka, kag nagalain ang akon pamatsyag. Pag-abot sa city, nagapalang luya ako dayon. Balaan mo tita, ginapa Saturday class kami sadto. Ang mga new teachers, ginapakuha kami sa mga subjects sa BSEN. Siguro mga alauna, ginapukaw na kami sa driver sang truck nga amon nga sakyan. After 1 hour, hapito naman kami pa city. Balaan mo, ang amon klase sadto starts at 7 o'clock and 8 o'clock. Ang amon mga teachers sadto, mga district supervisors, kag division supervisors. Tita Regine, nadumduman ko nga ang nahulog nga truck sa Kulasi, zigzag road. Sadto, wala ako kasakay. Ngang akon cousin kag iban nga mga co-teachers, didto nakasakay. Maayo lang, wala man sang napatay, kundi mga rarong lang. Ang masunod naman nga akon ginsakyan, pa city, ang auto sang isa ka kandidato. Abi mo tita, daw tama, kakahuluya. Nga maestra ako, gadisturbo ako sa ila sa lakyan. Bala mo tita, pila pa lang ka kilometro, siguro mga 1 or 2 kilometers pa lang, nag-umpisa naman ako ka-vomit nga vomit. Makaluluoy lang ang bintana sa ila auto, kay tiga-vomit ako. Tisilisang kandidato nga tag-iya sang kotse. Ma'am, kadugay pa sang eleksyon sagad ka na diskurso. So bilang lahog-lahog niya man no? Nga nagkinadlaw sila sa ako. Tita, ang isa ka-experience ko sa pagkadto ko sa San Enrique, nga nag-solicit ako sang amon ad sa Centennial Celebration. Silingsad to sang mayor, nga akon man lang apo, nga mahatag siya kung ako gid ang makadto sa iya sa San Enrique. Amo man gihapon ang suka-suka ko nga nagalain ang akon pamatsyag. Pagpauli ko, upod na kami ni mayor sa iya nga salakyan. Sige ang akon naman nga vomit. Siling niya sa akon, lola ang paring. Ako amo man sina nga nagasuka-suka sa akon auto kung magbiyahe ako. Amo na gani, ginpabulos niya naman ang iya anak nga babae mag-mayor, kay hindi man siya kaagwanta magsakay-sakay. Abi mo tita Regine, ang akon apo kag apo na sa tuhod, mga gwapahon kag mga maalam. Ang masunod nga experiences ko sa pag-transfer ko na diri sa Complete Elementary School sa Amon Banwa. Siguro mga 3 or 4 kilometers from our school to our town. Tita, isa man lang ka jeep ang nagabiyahe sa do, kag permi overloaded sang pasahero. Kung makasakay gani kami, amo man gihapon ang suka-suka ko. Pag-abot sa school, hindi ako dayon kapanudlo, kay malain pang akong pamatsyag. You could just imagine, tita, nga almost 6 years nga amuni ang akon nga balatyagon. Maayo lang kay blessing in disguise nga may isa ka vacant position sa Central School sadto, kag Pilipino o Tagalog subject. 3 kami nga applicants. Ang duha wala magbaton, kay hindi ko na sila kahibalo mag-teach sang Pilipino. Ako, daw hindi man kuntani, pero ginpilit ako sang district supervisor nga akseptahon ko. Ginbaton ko na lang para nga hindi na ako magsuka-suka sa salakyan. Na-transfer ako halin sang 1960 to 1967 sa baryo, kag 1968 sa Central School. Hasta nga mag-retire ako, year 1990-1991. Nadumduman ko, tita, nga ang bulong gali, kung dagaton o magsagad ka suka, ice o yellow, yellow, ang ibutang o iom-om mo sa imong nga baba. So, amo ini ang ginahatag sa akon sang pag-opera sang akon ovary, kag uterus sa hospital. Bala mo nagasagad man ako suka as a result or side effect sang anesthesia. Masimhot ka man sang panit sang kahel or oranges, maumpawan ka man. Abi mo tita, kung magsakay ako sa barko o motorboat, sobra pagid ang akon vomit. Tinadumduman ko nga pagkadto namon sa Negros, ang amon ginsakyan sadto motorboat.
Halin sa Kulase Panegros. Ilagin basa o ginwet ang panyo ko sang tubig dagat para kuno hindi ako pagdagaton. Wala man ang dugay ang amon biyahe kag wala ako ka-vomit sadto. Oh, so effective. Tita sa ulihi, daw wala na ako pagdagata. Basta nga mahanginan lang ako. Pero kung sirado ang bintana sa salakyan, dayon ko vomit. Siling ko sa ilang, bisan mayabok, basta mahangin, okay lang sa akon. Karon Tita Regine, wala na ako pagdagata, bisan ano nga klase sa salakyan, basta open kag mahangin. Tita, ang friends ang hinablos ko balagali, habang sumusulat ako sa linya sa akon, anti ang paring. Kahapon nabatian ko ang imo kasaysayan parte sa imong best friend, nga ginabasa ni Tita Regine. Sa linya sa akon nga, permi kuno siya nagapamati sa imong programa kada hapon. Sang una, permi ako naga-short nap, pero karon nagahilay-hilay lang, kay nagahulat sang time sang imong programa. Kung matapos, abi mo gina-turn off ko na dayon ang radyo kay hindi luyag ang bayaw ko nga ulyanin kag may Alzheimer nga magpamati. Silinya pa na sa akon nga mayad imo kay ubra mo pamati lang sa radyo pag magsulat-sulat. Di siling ko, imo wala ka man ubra. Napusa ka, siling niya. Madamo kuno gina-attender niya nga negosyo. Tita, wala gid lang. Pero maakig sa akon kung suayon ko. Ay, maayo lang tita, kay husto ang akong isip nga hindi ako nagka-Alzheimer's. Salamat kay Lord Jesus nga permi niya ako ginaubayan. So Tita Regine, I have to close now, but I have another tula and requesting you to please read sa aking sariling sikap ito. Thank you. And lastly, here's my best regards sa tanan. Lovingly, Lola Amparing. And here's the tula, ang aking buhay. Masayang masaya ang buhay ko noon, nang buhay pa ang magulang ko, lalo na nang may asawa na ako. Napakasaya ang sitwasyon ko. Ngunit, nang wala na silang lahat, napakalungkot. Lalong nag-iisa, walang nagmamahal at nag-aalaga, kung datna ng kalungkutan. Mahirap talaga ang walang tahanan. Palipat-lipat na lang kahit saan. Walang permanente na matutuluyan. Parang ibon na nagliliparan. Ngayong matandang-matanda na, sana panahon ang pag-aalaga. Kung sino ang may utang na loob, siya na sana ang maawa sa kanya. Payo ko sa lahat na nakikinig, titingin sa pinanggalingan upang makarating sa paroroonan. Liligaya ka kailanman. May hirap, may ginhawa, kaligayahan, may kalungkutan, itapon ang kasamaan, isipin palagi ang kabutihan. Di makalimutan ang buhay noon, palaging masaya, maligaya, walang problema. Ngayon, minsan masaya, minsan malungkot, mawawala pag nakikinig sa programa ni Tita Regine Abao. So salamat sa imo Tita Regine, nagbibigay sa akin kawilihan, sa aking inspirasyon sa pagsulat at pakikinig sa kasaysayan, kahapon lamang program, araw-araw. Thank you again for reading my kasaysayan and tula, Lola Amparing. So may seasickness gali ikaw, Lola Amparing, dagaton ikaw. I am sure sa ibang dira nga nagapamati, nga dagaton man, related ka mo sa kay Lola Amparing. Pero dodamo na bulong subong no. Para sa biyahilo ginatawag. So what they do ang iban, they take medicine para amosina no, kumbaga i-counter ang amosina nga posible nga batyagon nila samtang nga nagabiyahe sila. And they have this peaceful, quiet, kag relaxed nga travel. Ang iba naman, hindi luyag mag-take sa medicine. What they do is, nag-preparar sila sa plastic or kung sa diin pwede sila maka-vomit. Tapos, ang iba, may ara sang mga ginapahid-pahid sa ilong para mag-feel better sila. May ara ako hinablos. Dumduman ko, sa nagpuburakay kami sa una, bus is closed, tapos aircon, gaamo mo na siya. Kag kinanlan niya yagali hangin. Correct na, no?
So, okay lang siya. Bisan hindi aircon, ang importante nga makahaklo siya sa preskang hangin. I'm sure, no, kanya-kanyang experience, kanya-kanyang pangita sang alibyo sa mga may seasickness dira, sa mga ginadagat dira, kabalugid ka mo, no? Sa inyong mga preparasyon, bago ka mo mag-travel, especially kung kabalo ka mo sa mga triggers, bala, so kabalo na ka mo mag-counter kung ano ang inyong dapat dalon, anong inyong dapat imnon, anong dapat inyong himuon. You said sa ulihi, doon nadula naman lang, no? But atong ginimo nila, ginwet man nila, nagasakay ka mo sa motorboat, ginwet nilang yung mga panyo. Kaya papahid sa imo. You said it was effective. Nandulang imo nga, wala ka man nagbamit-mamit. O kaysa, no? To each his own, kanya-kanyang style, kanya-kanyang diskarte. Although may iban maghahambal, it's just psychological. Well, for as long as you know, no, kung paano mo dalon ang imong mga kaugalingon, paano mo nga i-combat ang inang imong seasickness, then fine. Thank you so much sa imo, Lola Amparing, for another story subong sa sining hapon. Relax ka lang dira, Lola, and take care of yourself. We're always praying for your good health. Salamat yun. And syempre, malayo na no, sa Alzheimer's, kay everyday dalagan ang imong mga utok. Everyday gapunggo kada kag nagasulat sa imong mga istorya. Sige, ari na kita diri para nga magbasa sa imong mga story. Salamat gid. Kagamo dira mga kabombo sa inyo man mga istorya dira nga lugi palambot diri sa kahapon naman program. Pwede gid nga masulat na, umpisahan na ina ang importante, no? Kung may desire ikaw, umpisahi. Kay kung mag-remain na nga desire, di wala gid. So start writing your stories and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo Carol sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much for your time. Thank you so much sa inyong pagpamati kag pag-enjoy and kabay, no, this afternoon may ara naman kita nga napulutan through the stories sa aton nga mga letter senders. Tomorrow, I'll be seeing you again, God willing. Maraming salamat sa inyo. Sige hapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.